Aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios. Sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magkinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kamot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha, kay nabatian naton, kag nabalaan naton, ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin, nga kita nagasabat, may response kita sa sininggugma kag grasya sang mahal nga Dios. Nga kita man maghigugma sa isa kag isa. Kag ang paghigugma sa isa kag isa, aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church. Nga ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis nga kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton, kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabombo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo gid, kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan, nga kabombo naton. Happy New Year! Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iya sang Bombo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang Bombo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad. Di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon. Mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandong para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini mangin layaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang law. And Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard.
Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 38 minutos na nakalikas-stock na alas 5 sa hapon. Welcome mga Pinas, pagpalakit sa Platuntunan Bombo Report sa Afternoon Edition, pang Martes edisyon sa Platuntunan, petsa 28 sa bulan sang Desyembre. Maulanon ang palibot sa syudad sa Bacolod. Kagabili ka porosyon sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta naman sukay natin, kamusta naman tagpulawati, kamusta natin si mga kabombo sa kabuusan ng 61 ng mga barangay sa syudad sa Bacolod. Mga suki natin sa mga banwa ka syudad sa kabuusan sa probinsya. Welcome naman na. Mga nakatutok live sa atin sa FB, sa atin YouTube channel. Mga negustuhan na Bacolod noon, di mas kabayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan ha. Makitaan na ito papalagan sa ngapon. Inyo Platuntunan Bombo Report sa Afternoon Edition. Mga matinderos-tinderas natin sa mga merkado na ito. Kamustang baklanay sa mga hapon. Kamustang baliganay. Of course, mga utod pa natin karoon nga naghagaw pa pala ulit. Tagsan na kami panimalay. Siniya nga kahaponanon. Kapag nyo tagsan di kahapon, Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita sa ato? Sino mga nagapaunang mga balita lokal? Syudad sa Bacolod, may gindisigdar nga 73 ka mga lugar nga pwede o mahimo mahimo nga designated kon inakabig nga designated firecracker zone. Da mo pwede makapalupok sa pagsaulog ya sang bagong tuig. Samtang duwa ka mga lalaki tiklo man sa syudad sa Bago matapos iya nga narekubiran sang armas lutang. Sa mga nagapauna nato niya mga balita sa palibot sang pungsod, ang masobra 5 trilyones pesos nga national budget sang Pilipinas, mahimo na nga pirmahan ni Presidente Duterte antes magbagong tuig. Kagang Pilipinas, gain pa siguro karon sa Department of Health, nganda naman na tubangon o kung awayon ang Omicron COVID variant. Kag sa balita natin yung gikan sa lawas, 18 patay sa malapnagon nga baha. Dito iya sa may pungsod, Brazil. Siyempre ilan, no? Doon yung mga pungga ng mga pag-ulan kapag baha, no? Sa hindi nga bahan niya sa kalibutan. So muna mga balita, ato ni May-Mayo na balita ato ang kabutamon siningapon, pagpalagad siya Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. This time, natang report sa patrol, balita ni Bombo Carla May Defensor, ining lugar, no? Ang gindesignar sa ato siling Philippine National Police Bacolod City Police Office, sa kabusan sunod sa Bacolod, no? Sa 61 kabaranggayan naton, may ara ka 73, no? Ka mga area nga gindesignar nga dalang pwede makapalupok, ha? Sang mga firecrackers sa pagsaulog naton sang bagong tuig. Kaya hindi lang basta-basta sa una ti damo kasi nagreklamo, abisan ilang sa natong adalan, sa gadalan, mga naglalabay nga tawo, ginabuyan sa mga palupok, nagakapaso, nagakapilasan, nagakakibot mga kaibigan. No? Kaya daw pila naman nagatuig nga mayroon kita ginasignar ng mga lugar nga dra lang pwede kamo iya makapalupok sa mga barangay, magisignar nga lugar sa banwa or syudad, no? Magisignar nga lugar nga da lang pwede makapalupok kag da lang pwede magkabaligya iya sang palupok mga kaibigan. Para avoid bala, likaw disgrasya, likaw sunog, mga kaibigan, mas mahigod dili yung palupok kaya basi magbuhin pang kadamo sa imo sini nga tudlo sa pagsulod sang bagong tuig. Sa si Bombo Carla May libro sa ato sini Director sa Bacolod City Police Office para mag-aantay impormasyon ato makaturan, no, sa mga barangay pamati kamo, adto mo sa inyong barangay
pamangkot kamo din hindi nyo designated firecracker zone, na nga dala ka pwede makalupok para hindi mo madakop. Mga balita, dugang pagiging mga balita po sa patrol sa kay Bombo Carla may defensor sa patrol. Bombo Carla, may ngapon, kaming. Yes, Bombo Dennis, sumayara sa 73, no? Ka mga areas nga pwede dito makapalupok sa firecrackers ang mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod, Bombo Dennis. So, yari ang mga designated community fireworks display area sa firecracker zone sa syudad sa Bacolod. So, sa Police Station 1, 4 dari ka mga barangays o 5 dari ka mga barangays ang mayara sa mga designated na mga pwede mapalukpan sa firecracker, Bombo Dennis. So, sa barangay 10 kag 12, aral sa malapit sa People's Market, no? Ang firecracker zone na Bombo Dennis sa barangay 34, basketball court, 35, abandonado nga lote para sa barangay 35. Sa barangay 14, amo ini ang open court designated para sa barangay 14, Bombo Dennis. So, kaya Police Colonel Thomas Joseph Martyr, Bombo Dennis. So, ang mga areas nga ni Bombo Dennis nga ila sini nga pwede, kung diin pwede makapalupok sang firecracker ang pumuluyo, gimutang ini sa mga area, sa mga covered court, mga open lot, kag malapad nga area, Bombo Dennis. So, sa kada police station, so mayroon sang police station, may pulo, police station ang BCPO. So sa pulo ka mga police station, may ari dari mga barangay nga nasakupan, kaga may ara dito sa nga pwede pumuluyo makapalupok sang mga firecrackers, Bombo Dennis. So halos tanan diri nga mga areas nga pwede makapalupok ay ara sa covered court, sa mga open lot, kag sa malapad nga lugar, Bombo Dennis. Kaya ginabutang ni Bombo Carla sa mga kwamla ng siraton lugar nga layo sa malay para iwas man na sunog Yes, Bombo Dennis, ang no, suno kay Police Colonel Thomas Joseph Martyr, ang ila sili nga gimbutangan o kung ang area nga pwede makapalupok sa firecracker ang pumuluyo sa area kung sa diin pwede masudlan sa mga hindi ba nagudlay masudlan sa mga fire trucks, Bombo Dennis, if in case nga mayara sang sunog nga magluntad o kung sa mga ambulance nga mayara sa mga insidente nga mga mautdan bisang kamot o kung para dali makuha ang ini nga mga mabiktima, Bombo Dennis. So, pangabay man ini si Police Colonel Thomas Joseph Martyr na pwede na lang gani, hindi na lang gid magpalupok, madamo man sa ila sini nga pwede magamit, Bombo Dennis, para sa sa ulog, no, kung tubang sa bagong tuig, Bombo Dennis, pwede ini sila makagamit sa mga turotot, no, pwede man ini sila makahampak sa taklob sang kaldero, no, so hindi man gid kinahanglan gid nga gamit sang firecrackers, Bombo Dennis. Kag magluwas na Bombo Carla, hindi ka magpatamasing inom base wala kung hindi ka mapilasan sa palupok, hindi ka mautdansing kamot sa palupok, base tamaan bla kalugbon lang, magkatumba ka sa dalan, o kakita ka kontra, bla Bombo Carla? Mo pagin Bombo Dennis, no? So kung hubog na gid lang man, ati pay munong na lang gid ni sa ila sinitag sa ka mga panibalay, Bombo Dennis, kay may buwas pa man, no? May buwas pa man niya pwede siya maka-celebrate, Bombo Dennis. So hindi gid magpatama sa pag-inom sa makahulubog nga ilimnon, i-enjoy gid, no, ang pagtubang sa bagong tuig. So madamo sang pwede mahimo nga maka-enjoy ka nga hindi hubog kag hindi makapalupok, Bombo Dennis. Pare ka isa pwede Bombo Carla ini mga utod dablang at ikaw sabay dito man malikawan ng may okasyon New Year mo sugala sa bagong tuig ang pagtipon-tipon kag inom hindi na malikawan ang aksidente pag Bombo Carla sa salakyan kung nakainom hindi gid magdala sa any kind of motor vehicle bisan bisikleta gani hindi gid sakay tungtong sa bisikleta kung nakainom kay base iway ka pa kasikat bla to plaka na sa bisikleta Bombo Carla. Maging sakto Bombo Dennis, no, ang pinakadelikado gid kung mahubog, no, madala pa sa mga salakyan, motorsiklo. So magina ang pinaka-delikado, Bombo Dennis, way labot nga nagtukaplak kada may madala sa kapag nga iban nga tao. So mo pagina ang pinakadelikado isubong pagin nga daan, Bombo Dennis, nakabatsak kita sa nga pag-inundan, bakit bala kung sa pagdatubang natin sa bagong tuig, mag-inundan, Bombo Dennis. So amo gina ang doble nga paghalong sa aton sini nga mga kauturan, Bombo Dennis. Pag Bombo Dennis, ang firecracker zone lang diri sa syudad sa Bacolod,
amo na dira ang sa likod sang Pope John Paul Tower, dira sa may reclamation area. So amo lang yun dira ang firecracker zone, no, kung dira lang pwede makabaligya sa mga palupok bomba Dennis. So bomba Dennis, pamatihan nato na pahayag ikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. Every barangay may ara siguro na pagabalo ko do sa 23 fireworks area saan ginausab diri sa no. Usually nila pili nilang open space like hill. Access para pagabalo ko amo sila mga fireworks display areas sa mga every barangay. For as we know, ang only fireworks is ginabaligyan niya allowed is lang sa Pope John Paul though na-approve na siya. So, mumula ng area sa pagkabalo na. Sa every barangay, but hindi ka lang ma-memorize it yung sandiin. But sa pagkasada sa records, there are 73 fireworks areas na pwede ka magamit sa nila. Kung may ara pag iya gusto magpalupok sa for the New Year, pwede ano lang ang designated area sa allow. But it's much better nga hindi na lang tayo magpalupok. We can use naman rotor or kaldero, pwede naman para ma-avoid ang mga injuries pagka after isang 31. Every barangay may ara siguro na pagabalo ko do sa 23 fireworks area saan ginausab diri sa Bombodanis mo na, no, ang payagikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir regarding sa mga areas, no, kaga sa pagpahalong man sa mga pumuluyo sa paggamit sang firecrackers Bombodanis. Pag hindi lang magpalugpok, kung pwede lang hindi magpalugpok sa mga any kind of firecrackers, pyrotechnics, no? Kaglikawan, gid mo karlas, may mga nagapusas bla sa armas utang ba, basi kung basi bla mag-trigger, hapis lang kayo ng kainom na, ang itilawan tabi ni, kung daw mayo pa, kung daw gwapo pa, magpalupok bla, ba kadelikado sa bumukarla, maigaw kasing 3 bullet mo? Yes. Amo Bombo Dennis, no, at ini ang mga kapulisan, manti wala man sang madultating Bombo Dennis, so wala mo tira, ginapanugyan man sang BCPO Director Bombo Dennis, sa mga sibilian man nga mayara sa mga armas lutang, nga ipaiway lang na ang paggamit sa mga armas luthang Bombo Dennis, no, sa tiyon nga mag-celebrar sa bagong tuig. So mas maayos na lang nga magpinggitan ka Bombo Dennis, kasi naman maggamit ka sa mga firearms kadelikado sa mga firecrackers Bombo Dennis. Pwede man na makapasound ka na, enjoy ka na, kasaut-saut ka. Kasi importante mo na bubukar lang, makakreate ka kung sakit. Kustombre, pagpalupok na ton, bot silingon sina, nga makakreate ta ng sound, nga matabog ta ang bad spirit, nga di na ko upod sa bagong tig. Amo ng purpose ipapalupok. Ina-kustombre, nasunod na sa mga Chinese, no? Di, makreate ka man lang sound, pwede ka man na guro ka pangitan sa pamagi, nga pwede ka create ng sound, bumbukarla, kaya bakit na kayo ng martel, pwede ka man nakita ka na lata, sin, taklog, kaldero, kung palpagon, para makakreate lang siyang sound, bumbukarla? Yes, Bombo Dennis, so madamo sa pamaagi, nga pwede makakreate ng sound, kaga pwede ikaw manging malipay man sa pagselebrar sang bagong tuig Bombo Dennis. So sa subong amo na subong ang aton sini nga ginahimo Bombo Dennis, no, pero sa last year na notisyar naton nga do indigin masyado damo sang mga nagapalupok, unlike before Bombo Dennis, mga katay sa dalan makita pa naton ang ila sini nga mga napalupok ng mga katay. So sa siniya Bombo Dennis sa pagsaulog naton sa year 2021, do hindi naging masyado ni nato nakitaan sa dalanon. So kabay pa Bombo Dennis this year o kung na next kung this coming January 1 Bombo Dennis, kabay pa nga hindi nakita na makakita ito Bombo Dennis, no? Kasi madamo sa pamaagi kung paano kita makakreate sa pagpagahod Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis. So diri na makita Bombo Dennis, so duwa ang nadakpan, no, sa pagbayular sa RA 10591 Bombo Dennis, o kung nakuhaan ini sila sa ilang nga posisyon ang firearms Bombo Dennis nagbutan ini sa may o kung nadakpan ini sila sa may Purok Masulhay, Barangay Maaw, Bacolod City, Negros Occidental. Ang mga suspitsado ginkinalakan daya Team Ray Catanyag, 18 anyos, kay Presidente Elisha sa Hacienda Zaragoza, Barangay Don George, Don Jorge, Araneta, Bago City. Bago. Yes, Bombo Dennis, Art Rojo, 26
lamang sa nga nasabit nga lugar, Bombo Dennis. So ini sila nakuhaan sa isa ka unit sang 12-gauge shotgun kag mayara sang anong ka live ammunition kay isa ka kutsilyo pa, Bombo Dennis, kag mayara pagid nakuhaan ini sila sang motorsiklo. So ini Bombo Dennis nagakandak ini sang police visibility kag mobile patrol against lawless elements, no, nga kapusan sa Bago City sa Barangay Maaw, Bago City, Bombo Dennis. So ini sila on board sa motorsiklo nga ginadala nila. So ini sila Bombo Dennis nag-travel, ini sila yara kung kadalagan ini sila sang madasig kag wala sang helmet, Bombo Dennis, no. So ini sila sa mga kapulisan, dito meron sa offline nga baka sita ining mga kapulisan. So na-recovera ini sila sa armas luthang nga 12-gauge shotgun, Bombo Dennis. Okay. So ini sila. Duha ni mang New Year gini sa Presuhan, Bubo Carla? At yan mo gigani Bombo Dennis, no, kaya wala man ini sila sang may ipakita nga papeles sa ginadala nila na firearm, Bombo Dennis, kag may-ari pa ini sila sa isa ka kutsilyo, no. So ari ini sila subong sa kustudiya sa Bago City Police Station for proper disposition, Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis, report nagkika sa patrol. Si Bombo Carla may dapat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant Overall Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat Bombo Carla, may defensor. Mga balita gikan sa patrol. Kalabuso Mang New Year muna sa Presuhan bangod sang pagbitbit nyo sang armas lutang nga wala sang nagakego yang dokumento. Of course, nato na paggagamit sa palupok this coming New Year's Eve na sa pagsigala to sa pagtutoy bahalunga ginato na aton sinilawas halungan ta ang aton isig katawo, halungan ta aton propiedad na kon pwede pa lang hindi na lang kita gamit sang palupok. Enjoy na lang kita sa iba niya nga mga pamagi. Of course, no, hindi gid magturo-tudo kaunda ka mag-inom, kag sa mga nakainom ba hindi gid magkuana paiway gid ang pagmaniho sang anuman nga sa isang motor vehicle. Dahil sa atin na ginaturaan mas aksidente, maaksidente ikaw or base makabunggo ka sa iba niya nga mga individua kung ara ka na sa influensya sa makalubog galim nun, hindi na tsakto yung mo reflexes mga kaibanan ko sa muna ginaturaan niya sang aksidente. Sundon ta, mapanagyan sa ato sining otoridad sa pagsilwar ato niya sang bagong tuig. Di pila tulog na lang, 4 na tulog na lang, kalakip subong adlaw, bauti 4 na tulog na lang, bagong tuig na mga kaibanan. 55 minutos na nakalikas stock na alas 5 sa hapon, yung patutunan Bombo Report sa afternoon edition magapanabalik. Makaligad lamang pila ka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! To all Star Nation and to Bombo, we all would like to greet you. Si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights, sa iya New Year's message. Sa mga kabombo naton, magasulod kita sa bagong nga tuig, 2022. Huwag kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig, 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig, nga may pagsalig. Trust and confidence. Tungod kay ning aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako mo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios. Sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magpaginatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kabot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton.
Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa sininggugma kag grasya sang mahal nga Dios. Nga kita man magigugma sa isa kag isa. Kag ang paghigugma sa isa kag isa, aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church. Nga ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis na kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton, kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabombo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo gid, kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan, nga kabombo naton. Happy New Year! Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time punto alas 6 na sa gabi. Standby na ka mga Dugan News Center tayo kasulod. Talagaw labas kag mga pa unang mga balita nasyonal no nga to siling budget nga sobra 5 trillion pesos sa masunod nga tuig 2022 ang pagapirmahan ko ng Presidente Duterte antes matapos ang ining bulan no putsin antes sulod kita sa bag-ong tuig no pirmahan ni Presidente ato sili budget for next year mga kabinan no mayo man na para at least no magamit kaya may mga disaster pakitaan nga ginap mga tubang diri sa pungsod ang mga nabiktima iya sa Bagyo o death no of course padayon pa atong pandemya sa COVID-19 mga kaibigan pakidugan naton nga mabalita ngari na News Center sa ating mga Bombo Network News. News Center Kimin. No, nalagay alang signal nila nalagay untang nga News Center dugay no duga pa ginaton nga mga
balita, bantayan nyo, pila na ang number of fatalities sa Bagyo Odette sa pungsod. No? Sunod sa National Disaster Risk Reduction Management Council, naglabot na sa 397 ang reported nga patay, mga kaibigan. Sa rin na, News Center, Kimin! Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Evening Edition, Martes ng gabi Pangulong Rodrigo Duterte sa 2022 National Budget. Populasyon naman ng Pilipinas inaasahang tatas lamang na mahigit 300,000 ngayong taong 2021. Para sa ating COVID-19 update, ang COVID-19 active cases sa Pilipinas umakyat sa 9,750 matapos na makapagtala ng 421 na bagong infections ngayong araw. Nasa 7 tindahan naman ng paputok ang ipinasara dahil sa mga paglabag. Libo-libong illegal firecrackers na kumpiska. Ang mga hindi pa bakunado laban sa COVID-19 hindi na raw papasukin sa mga commercial establishment at mga government offices doon sa Iloilo City. Sa international news naman, Japan at China nagkasundong maglunsad ng military hotline sa taong 2022 sa gitna ng territorial tension. At para naman sa ating sports balita, Filipino-American na player na si Jordan Clarkson nanguna sa panalo ng Utah Jazz laban sa San Antonio Spurs. Entertainment news naman, 51 years old na si Charpay Picache. Di akalain na magkakabalikan sila ng 66-year-old na si Edu Manzano. Usap-usapan namang romantic relationship ni Rufa Gutierrez at Herbert Bautista mas lumakas pa matapos magkasama na nagdiwang ng Paskuang dalawa. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, naglaan pa ng karagdagang 50 million pesos o katumbas po yan ng $1 million na relief assistance ang Estados Unidos para sa mga komunidad na sinalanta ng bagyong Odette. Ayon sa US Embassy sa Pilipinas, ang tulong na ito ay bukod pa sa initial na relief assistance na nagkakahalaga naman ng 10 million pesos o katumbas ng $200,000 na inanunsyo noong nakaraang linggo. Ang karagdagang relief assistance mula sa US Agency for International Development o itong tinatawag na USAID, katuwang na rin ang World Food Program, ay gagamitin para sa 4 na emergency logistics hubs sa Surigao del Norte para sa storing at distribution ng relief supplies. Sinabi ng embahada na ang World Food Program ay magpapadala rin ng mga pagkain sa gobyerno ng Pilipinas para ipaabot naman sa mga biktima ng bagyo at tutulong din sila sa re-establishing ng mga linya ng telecommunications network na sinira ng bagyo. Noong nakaraang linggo ay nakipag-partner pa ang USAID sa Action Against Hunger para makipagbigay naman ng mga pagkain, maiinom na tubig, hygiene kits at iba pang relief supplies sa mga apektadong komunidad sa Surigao del Norte, gayon din sa Dinagat Islands. Samantala, ang bilang naman ng mga nasawi sa pananalasan ng bagyong Odette pumalo pa sa halos 400 ayon sa NDRRMC. Samantalang Malacanang naman nagpaliwanag sa pagkaantala ng paglagda ng Pangulong Duterte sa 2022 National Budget. May detalye pa si Bombo Raymond Tinazo. Bombo Ever, Bombo Day, may tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council sa 397 ang bilang ng mga nasawi dahil pa rin sa bagyong Odette. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni NDRMC Executive Director Undersecretary Ricardo Halad na karamihan sa mga nasawi ay dahil sa pagkalunod. Ang iba ay dahil nadaganan ng nabuwal na puno na trap sa ilalim ng mga gumuhong infrastruktura at tatabunan ng landslides. Ayon kay Halad, 83 naman ang nai-report na nawawala habang 1,147 ang nasaktan. Meron naman aniyang kabuang 4,235,400 na tao katumbas ng mahigit 1 milyong pamilya ang naapektuhan ng bagyo sa tinatayang 6,000 mga barangay. Higit 560,000 sa mga ito ay inilikas at ngayon ay nanatili sa 1,201 na evacuation centers. Ayon kay Halad, pinakamatinding naapektuhan ay ang Palawan, Negros Occidental, Bohol, Cebu, Negros Oriental, Southern Leyte, Leyte Province, Dinagat Islands at Surigao del Norte. Na ito pa ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Ricardo Halad.
Meron tayo ngayon na recorded na 397 na patay, 83 missing at 1,147 injured. Karaniwan na circumstances ng pagkamatay ay yung mga nalunod, may mga insidente na nangyari sa dagat, lalo na yung mga parating pa lang si Bagyong Odette, may mga tinamaan ng mga bumagsak na puno at mga tinamaan ng mga debris ng kanilang nag-collapse na mga bahay or structures. At meron din sa landslides. Samantala, sa ibang dako ng mga balita ay ipaliwanag ng Malacanang kung bakit hindi natuloy ang pagpirma ngayong araw sana ni Pangulong Rodrigo Duterte sa 2022 National Budget. At sinabi ni Acting Presidential Spokesman Secretary Carlo Nograles na may prosesong kailang daanan ang pambansang budget bago ito aprobahan ng Pangulo. Ayon kay Nograles, makapal ang budget book at isa-isa pa itong binubusisi ng Malacanang. Dagdag pa ng opisyal, ilang araw lang naman ang ginagawang review process at tiyak naman itong mapipirmahan ng Pangulo bago pa man ang December 31. So, ibig sabihin niyan ay walang magaganap na reenacted budget sa susunod na taon na crucial para sa economic recovery ng ating bansa mula sa COVID-19 pandemic, gayon din sa panalasa ng mga kalamidad at pinakahuli rito ang Bagyong Odette. Narito pa ang bahagi ng pahayag naman ni Secretary Nograles. Tuloy-tuloy pa po yung review process, hindi pa po natatapos yung review process at pagsusuri ng budget. Alam nyo, medyo makapal ang budget book. Napakakapal ng budget book, ilang libro po yan na kailangan isa-isahin. May prosesong dinadaanan yan dito sa Executive Department after na maratify yan ng both the House of Representatives at ng Senado. At pag sinabit po yan dito sa Executive Branch sa Malacanang, ay dumadaan po yan sa vetting at review process. So ilang araw na lamang po at matatapos na rin yung review process and the President will immediately sign the budget. We would want to assure and reassure the public that the budget will be signed. Pipirmahan po ni Pangulong Duterte ang budget for 2022 bago pa man sumapit ang December 31. Even before the budget is submitted to Congress, meron pong proseso yan, dumadaan pa yan sa DBCC at doon pa lamang ay sinusuri na nila, pinag-aaralan na nila kung ano yung ceiling, magkano ba yung kayang gastusin ng ating pamahalan, ng inyong gobyerno sa darating na taong 2022 at saan pagkukunan ang pera para dito sa mga projects, activities, and programs of government for 2022. So, doon pa lamang at even during the defense in Congress ay nag-identify na po sila ng revenue or sources of revenue kung saan kukunin yung kinakailangan na pondo to sustain and to implement the budget. Si Acting Secretary Tina Rose Canda na ang posible na mayroong isang item sa 2020 national budget ang i-veto ni Pangulong Duterte pero ayaw din niyang pangunahan dahil nasa pag-aaral pa nga ng legal department at kasama na yung ibang mga nasa Office of the President sa naturang pambansang budget. So abangan natin starting today ulit hanggang December 31 ang ceremonial signing ng budget ng bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo Raymond, maitanong ko lamang kung na-account ba sa magiging budget para sa susunod na taon itong gagawing mga rehabilitation efforts at response efforts na din ng pamahalaan dito naman sa pananalasa ng Bagyong Odette kamakailan kasi nangyari lamang ito on the latter part na ng buwan ng Disyembre, Bombo Raymond. Well, tama ka dyan, Bombo Dave, kasama yung inaasahan na pagkukunan ng pondo para sa rehabilitasyon
lalo na yung pangmatagalan talaga, yung mga bahay, mga infrastruktura na nasira. So talagang doon hugutin sa 2022 national budget, or pwede ring by next year ay mag-request ng supplemental budget ang Pangulong Duterte sa Kongreso, at tingnan natin kung anong magiging diskarte rito. Pero for sure ay gaya nga kanina simula pa kagabi, yung sinagawang Talk to the People ng Pangulo ay doon talaga sa 2022 national budget kukunin, dahil yung relief operations, relief efforts, yung pansamantala lamang, yung pagkain, tubig at shelter assistance, yung temporary temporary shelters, ay doon kukunin sa natitira na contingency fund at yung sa contingent fund ng Office of the President, at yung natitira pa na calamity fund ng 2021 national budget. Bombo, Dave. Bombo Raymond, naalala ko kasi nung tinatalakay pa sa dalawang kapulungan ng Kongreso itong 2022 na 5.24 trillion pesos na proposed budget para sa susunod na taon, parang naging contentious o naging laman ng mahabang usap-usapan ng mga mambabatas yung pondo para sa NTF-ELCAC. Nabanggit ba ni acting presidential spokesperson na Secretary Nograles kung kasama ito sa mga parang tinitingnan talaga o sinisilip ng husto ng Pangulong Duterte, Bombo Raymond? Well, sa ngayon ay wala flawless print si Secretary Nograles, lalo pat hindi naman siya involved doon sa vetting and review process doon sa budget book o yung enrolled bill na matatawag, Bombo Dave. So sa ngayon ay ongoing pa, at usually ang binivito ng presidente ay yung mga align item o yung mga budget provisions na alanganin sa pagkukunan ng pundo. So magiging useless din yung provision na yun. So tiranggal na lang, ini-scrap o kaya ay hindi practical, at sa tingin ng Pangulo ay magiging may legal question sa naturang budget provision, Bombo Dave. So tingnan natin. Pero as we speak, isa sa mga baby fund, yung inilaan para sa NTF-ELCAC, yung National Task Force to End Local Conflict, Bombo Dave. So sa tingin natin, baka hindi yan isa sa pag-iinitan o i-scrap ng Pangulo, dahil ito ay sila mismo ang nagsulong sa Kongreso. Ipinaglaban. Siya nagsabi noon, I remember it right, Bombo Dave, ibalik ng Senado yung binawas nila na halos o mahigit 20 billion na pondo ng NTF-ELCAC, Bombo Dave. Bombo Raymond, may tanong ko lamang din kaugnay naman sa pananalasa din ng bagyong Odette. Kailan ba, may schedule na ba kung kailan matatanggap ng mga kababayan natin na binagyo yung parang financial assistance na makukuha nila mula sa ating pamahalaan, Bombo Raymond? Well, doon sa cash assistance na binanggit din ng Pangulo, yung 5,000 pesos per family, at I understand ito ay nakapaloob sa 4 billion na ida-download ngayong araw ng Department of Budget and Management doon sa mga concerned local government units. So, diskarte na yan ng mga LGUs kung paano mapabilis yung pamamahagi na naturang cash assistance. Lalo pa ngayon, marami pa yung mga isolated areas at hindi pa marating-rating talaga at mahanap yung mga beneficiaries ng mga pamilya. Lahat, may ilan kumbaga nakita na hanap na. Pero yung iba hindi pa kasi. So may mga, sabi ni Secretary Anyo, ay may mga proseso sila like mga sa ibibigay cash, old cash o kaya ay online o sa bangko, gagawin lahat daw ng paraan para maibigay the soonest possible time. Pero ngayon, on the way, gaya ng report ni Secretary Halad, yung shipload, ilang galon ng water supply, yung malinis na inuming tubig at sa mga food packs pa na doon manggagaling dito sa ating Port of Manila, Bombo Deo. So ilang araw pa yun siguro makakarating, depende sa biyahe. So baka bukas o in the next few days, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond Tinaza.
Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, na mahagi naman ng tarpaulin sheets ang Department of Human Settlements and Urban Development o itong DHSUD sa mga nawala ng tahanan sa iba't ibang lugar sa Visayas at Mindanao na hinagupit ng bagyong Odette kamakailan. Ang DHSUD katuwang ang United States Agency for International Development o USAID, gayon din ang International Organization for Migration ay namahagi ng kabuang 5,598 na shelter-grade tarpaulin sheets sa mga apektadong komunidad sa Cebu, Bohol, Southern Leyte at Caraga Region. Nauna nang inatasan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Department of Social Welfare and Development na bumili ng mga trapalo, itong tinatawag nga na tarpaulin sheets, na magsisilbing temporary shelters ng mga pamilyang sinalanta ng bagyong Odette sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Sinabi ni Pangulong Duterte na ang pagbili ng mga materyales na ito ay dapat gawin sa loob lamang ng 48 oras kung posible. Ang DHSUD ay nagbigay din ng 487.5 million pesos na financial assistance sa mga rehiyon na hinagupit ng bagyong Odette, kung saan ang mga recipient families ay nakatakdang makatanggap ng 5,000 pesos bawat isa. Kabuang 97,500 na mga pamilya ang inaasahang magbebenepisyo mula sa cash assistance na ito. Sa ngayon, sinabi ni DHSUD Secretary Eduardo Del Rosario na pinabubuti pa nila ang kanilang mga ugnayan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para matiyak ang mas mabilis na delivery ng mga relief at financial assistance sa mga rehiyon na sinalanta ng bagyong Odette. Samantala, papalo naman sa 3.37 billion pesos ang kinakailangang halaga para sa rehabilitasyon ng mga napinsalang mga paaralan na dulot na rin na pananalasan ng bagyong Odette. May detalye pa si Bombo Padiernos. Nasirang mga paaralan at iba pang mga kagamitan ang iniwang pinsala ng bagyong Odette matapos na manalasa ito sa Pilipinas. Ipinahayag ni Department of Education Secretary Leonor Briones na umabot na sa mahigit 12 million ang mga mag-aaral na naapektuhan ng kalamidad. Kabilang aniya sa mga naapektuhan ng pagtama ng bagyo sa bansa ay ang 11 mga rehiyon, 121 na mga school division offices, 29,671 na mga paaralan at nasa 12,029,272 na mga mag-aaral. Aniya, nasa 3.37 billion pesos ang tinatayang halaga na kakailanganin ng DepEd para sa reconstruction ng 1,086 na totally damaged na mga silid-aralan, gayon din ang para sa rehabilitasyon ng 1,316 ng mga bahagyang nasirang mga classrooms. Milyon-milyon din ang tinatayang halaga ng kakailanganin ng kagawaran para sa pagkapalit ng mga napinsalang non-infrastructures tulad ng mga school furnitures, learning materials at school computer sets. Sinabi rin ng kalihim na posibleng gamitin ng kagawaran ang bahagi ng kanilang matatanggap na 2022 budget para sa isasagawang rehabilitasyon. We will probably be looking at the 2022 budget as soon as it is passed, and will plead and beg for consideration, as we will be probably using a portion of the 2022 budget for rehabilitation. Samantala, ibinahagi din ni Briones na mayroong 230 million pesos na Quick Response Fund ang DepEd na maaaring gamiting tulong para sa mga rehiyon na sinalanta ng bagyong Odette. Ang 3.8 million pesos dito ay nananatili pa niya sa DepEd Central Office, habang ang natitirang 227 million pesos naman ay nakalagak sa mga regional offices ng Department of Education. The Quick Response Fund, one of your earliest instructions, Mr. President, was to check on our quick response funds if there is any leftover. It's already the end of the year, Mr. President, and we have counted. We looked under the pillows, we checked the posts, we looked at our coconut shell banks and so on, and we counted 3.8 million, which is still with our office, and we also counted continuing funds which are available. This is 227 million, which can also be used, and these are savings from current funds and continuing funds, which have already been downloaded to the regional offices. We immediately did this because we know that all the speeches, all the tears in the world will not
bring back those buildings, will not bring back our facilities without the necessary financial resources and the cooperation of everybody. Sa kabilang banda naman ay nasa 656 na mga pampublikong paaralan at nasa 3,671 na mga silid-aralan ang kasalukuyan nagsisilbi bilang mga evacuation centers ngayon para sa mga kababayan natin na sinalanta ng bagyong Odette. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pa mga balita, mga kabombo at ka-Star Nation, inaasahan naman ng Commission on Population and Development o POPCOM na tataas ng 0.3% o katumbas po yan ng 324,000 ang populasyon ng bansa ngayong 2021. Sa isang statement, sinabi ng POPCOM na ito na ang pinakamababang population increase kung sakali sa loob ng 75 taon. Ayon sa POPCOM, ang annual natural increase na ito ay pinakamababa magmula noong 1946 hanggang 1947 nang madagdagan ang populasyon ng bansa ng 254,000. Kung mangyari man ang inaasahan ng POPCOM, ang populasyon ng Pilipinas sa katapusan ng taong kasalukuyan ay maaaring pumalo lamang sa 109,991,095. Ang bilang na ito ay mas mababa ng 2 million kesa sa naunang projections base na rin sa 1.63% population growth rate. Magugunita na ang natural increase sa populasyon noong 2020 ay nasa 0.79% o katumbas po yan ng 914,747 na mga individual. Kaya naman ang kabuang populasyon na noong taon na iyon ay nasa 109,667,216. Sinabi rin ng POPCOM na ang kanilang computations ay base na rin sa Vital Statistics Preliminary Reports ng Philippine Statistics Authority mula January 20 hanggang August 2021. Kaya ayon naman kay Population and Development Undersecretary Dr. Juana Perez III, nananatiling prudent kasi ang mga Pilipino sa pagde-delay sa pagkakaroon ng anak o pagkakapamilya dahil sa pinagsamang economic crisis at gayon din sa COVID-19 health emergency. Sa nakalipas aniyang 2 taon na mababa ang pagtaas ng populasyon ay nagkaroon naman ng pagkakataon para sa pagkamit ng mas stable population na kayang sumuporta sa socio-economic development sa national at household levels. Sa karagdagan pang balita, umapila naman ang state-run Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa mga pribadong ospital sa bansa na pag-isipan ulit ang kanilang pinaplanong PhilHealth holiday. Gayong mga ordinaryong Pilipino ang siyang magdurusa ng husto kapag ito ay matutuloy. Nauna nang hinimok ng Private Hospital Association of the Philippines ang mga miyembro nila na huwag tanggapin ang claims para sa PhilHealth deductions sa mga health services mula Enero 1 hanggang 5. Ayon kay PhilHealth spokesperson na Shirley Domingo, nakipag-ugnayan na sila sa FAPI para talakayin at matugunan ang kanilang mga concerns, partikular na nga sa mga reimbursements. Narito pa ang karagdagang pahayag ni PhilHealth spokesperson Shirley Domingo. Sana po hindi po maituloy ito ng Private Hospital Association po. Sana ma-rethink nila itong call na ito, no? Kasi in the end, yung magsasuffer nito ay yung ating mga members po. So, ginagawa naman po lahat ng PhilHealth para makipag-usap sa kanila po. Yes po, recently po ay nag-meeting na tayo with Dr. Degrano himself and some of the officers, no? And we also, our president mismo, si Attorney Dan Tigueran, ay pumunta sa Iloilo para makipag-usap sa mga hospitals doon na may issue po sa amin. Sinabi naman ni Private Hospital Association President Dr. Jose Degrano na ang PhilHealth Holiday ay isang pamamaraan para maipakita ang kanilang suporta sa mga ospital na nauna nang nagsabi hinggil sa kanilang pagkalas sa health insurer dahil nga sa natatambak na hindi nababayarang mga claims. Aabot pa lamang kasi niya sa mahigit 155 billion pesos ang halaga ng claims ngayong may pandemya ang nababayaran ng PhilHealth. Sa naturang halaga, 11.64 billion pesos ang binayad sa kanilang partner hospital sa pamamagitan ng debit credit payment method. Bombo Breaking News!
Mga kabombo at ka-Star Nation, yung isang bangka na karga-karga ang mga relief goods papunta sana sa Dinagat Islands ay tumaob daw. Nakatutok sa balitang iyan ang Bombo Radio Butuan. Yes, Bombo Dave, sa ating breaking news mula dito nga sa Bombo Radio Butuan, malungkot nga na balita dahil ang bangkang kinargahan ng mga relief goods para sana sa mga apektado ng bagyong Odette sa may Dinagat Islands. Ang sinasabi nga tumaob, ang naturang grupo ay ang kinomisyon mismo ni Butuan City Sangguniang Kabataan Butuan City Federation President Saint Zephany Panpanietes, kung saan nga ang mga kasamahan niya ang magsahatid sana sa mga sana dito. Sinasabing nasalba kaagad ang 50% ng nasabing mga goods. Sa karagdagang impormasyon na Bombo Dave, ating makakapiling linya si Escape Butuan City Federation Saint Zephany Panpanietes. Bombo Jason, go ahead. Ayusin lang natin yung ating linya ng komunikasyon sa ating makakapanayam. Go ahead, Bombo Jason. Yes, Bombo Dave, sinasabi nga ayon nga kay Zephany Panpanietes ay lumubog nga yung bangkang kinargahan ng mga goods na papunta sana sa Dinagat Islands. Pero ang sinasabi nga na naligtas naman yung 50% ng mga goods. Ang kaugnay nga dyan ay nagpapasalamat siya sa Bombo Radio Butuan kanina dahil isa tayo sa nagbigay ng impormasyon, lalo na sa numero o sa mga contacts ng Philippine Coast Guard Surigao del Norte para nga sila ay kaagad na matulungan. Kanina nga sa panayam natin ay sinasabi niya nga para nga ito ay mga kinabibilangan ito ng mga private institution, private individual para nga nagtulungan sila para nga mayhatid itong mga goods papunta sana sa Dinagat Islands, Bombo Dave. Yun nga, masama ang bad news nga lang dito ay yung mga goods na labis na kinakailangan ngayon ng mga residente ng Dinagat Islands ang naapektuhan. Malaking tulong na sana ito para doon sa nasabing isla, Bombo Dave. Bombo Jason, makakapanayam natin, makakasama natin sa ating linya ng komunikasyon ang isa sa mga nanguna sana sa pagpapahatid ng relief goods diyan patungo sa Dinagat Islands. Ma'am, magandang gabi po. Sir, magandang gabi po. Opo, Ma'am Cynthia, maitanong ko lamang kasi nababanggit nga po ni Bombo Jason sa kanyang breaking news na nasa 50% lamang nung kargang mga relief goods ng tumaob na bangka yung nasagip o na-recover. Paano po ito makakaapekto sa ginagawang relief operations natin sa kasalukuyan, Ma'am? Unfortunately, yes, sir, that's true. 50% po yung na-damage. However, the team is still there at Puntabilar. Supposedly, they will be going to Ligo in Dinagat. But unfortunately, the sudden event, ginawa na lang po nila ay pumunta sa Puntabilar at nandun po namigay ng sa community na yon with the 50% na nasalba, na-save na mga food packs. And I think they were trying to save some other things, some other food packs na pwedeng gawing hot meal. The latest update nila sa akin kanina, they told me they're trying to wash the rice, for example, just to serve it with a hot meal. I don't know yet kung ano na nangyari with that 50% na na-save since I still cannot contact them until now. Ma'am, paano po daw ba nangyari yung pagtaob na ito ng naturang bangka? Anong mga panahon na naglalayag ito papuntang Dinagat Islands? Kamusta po yung lagay ng panahon daw, ma'am? I think because of that weather talaga po, sir, it was sudden na bumigla lang daw umulan according to the team, and I think because of the strong waves and winds na may hole po na namuo ang bangka na yon. That's why tumaob po ang boat na sinasakyan ng mga food packs. I think there are 250 food packs together with light and water for a community to be given directly to the community in Dinagat. Mama Zephany, maitanong ko lamang din, kamusta yung crew na sakay naman itong tumaob na bangkan? Sila po ba ay nailigtas at kung gayon man, paano daw po sila na-rescue, Ma'am Zephany?
They were rescued by our Philippine Coast Guard, sir. It was a struggle kasi hindi masyadong naiintindihan kung saan sila. Hindi mo sila mahanap because, again, you cannot understand them because of a bad signal in the middle of the ocean. We are very thankful to the Philippine Coast Guard, and yes, the team is safe already. Three members are from Butuan. One team is not from Butuan City. And there are local marshal, bankero, and other drivers and boat operators na nag-assist kanila. And fortunately, and I'm happy na safe naman din po ang team. Mama Zephanie, ang aking kapartner po si Bombo Everly Rico, may karagdagang katanungan po sa inyo. Bombo Everly, go ahead. Yes, Ma'am Zephanie, isang magandang gabi po sa inyo. Bagamat nakakalungkot po ito nga nangyari, sa ngayon po ba meron po isinasagawa po ngayon yung mga, especially yung Philippine Coast Guard, na pagtunton dito sa mismo po nga pinangyarihan po nitong insidente, Miss Zephanie? Yes, Mama. I think, Ma'am, because again, I have few details because I cannot contact them, but with the photos na send na receive ko, I think the Philippine Coast Guard are helping them na mapunta sa isang community na lang din na nangangailangan din, of course, ng tulong. Yes, ma'am. Pahuling katanungan na lamang po, o baka may mga paalala po kayo o paghingi pa ng mga karagdagang relief assistance para po sa mga sinalanta ng bagyong Odette po dyan sa may inyong bahagi. Go ahead po, ma'am. Yes, again po, this effort is parang collective efforts from individual and private people. But again, if you want to help us, you can just search it on Facebook, SK Federasyon ng Butuan City. We are posting mga different donation drive from other organizations where we can help kasi ang nangyayari po talaga, kami na mga youth volunteers ay nagvo-volunteer for repacking and mobilization, etc. etc. And siguro din, I think, ito po yung parang, the spirit of bayanihan of the Filipino people because we don't want to hear any more news about inefficiency. Alam ko, taga-gobyerno ako, but I cannot just take a blind eye to what is happening. I'm not alleging, but there are news about this and there are text messages, calls, and even chat na directly they are very affected, and we don't want that hindi ayaw natin na that numbers will increase. Kaya nga sometimes nire-reach natin yung mga sarili natin just again to deliver directly the needs of our kababayan. And sa akin lang po na please help. Unfortunately hindi namin na deliver yung sa gusto namin papuntahan sa Ligho Dinagat. But if you have resources, please go there and provide especially food and light and electricity because there's no electricity, so pwede naman mga solar and lights lang muna, sir. So again, maraming salamat din sa Bombo Radio Butuan. They helped me in contacting our Coast Guard. So I'm very thankful and appreciative of the efforts of Bombo Radio Butuan. Maraming salamat. Butuan City SK Federation President, Ma'am Cynthia Zephanie Nietes, maraming salamat po, ma'am, sa oras na binigay ninyo sa Bombo Radio. Thank you, sir. Yes, Bombo Jason, kamusta naman dyan sa kasalukuyan yung coordination naman ng LGU patungkol dito sa nangyaring insidente, Bombo Jason? Yes, Bombo Day, patuloy ang pag-coordinate ng aming LGUs dito, hindi lang dito sa mga lugar, lalo na sa ibang area, Bombo Day, yun nga, para nga may padala yung mga kinakailangan ng mga basic needs ng mga apektado ng Bagyong Odette, particularly doon sa may Dinagat Islands, lalo na doon sa may Siargao Dinagat Islands, at sa may, kasi may isa pang area o may isa pang islang barangay dyan sa may Dinagat Island, malapit na ito sa may Leyte, pero sakop ito ng Dinagat Islands kung saan nga ay wala pa silang nararating o pahirapan pa ang pag-supply ng mga basic needs doon sa may nasabing isla. Ito yung Hibusong Island, Bombo Dave, kung saan nga patuloy ang kanilang panawagan. Ito nga, nagpaparating na sila sa ating himpilan para nga maabot yung kanilang isla, yung kanilang barangay para sa mga kaagarang o kaagad na tulong, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Jason, at mag-ingat kayo dyan. Mula dito sa Bombo Radio Butuan, Bombo Jason Simurlan para sa Bansang Radyo na Pilipinas. Basta Radio. Bombo!
Nililinaw naman ng Department of Health o DOH na tuloy pa rin ang paglalabas nila ng mga mahahalagang impormasyon hinggil pa rin sa COVID-19 cases dito sa Pilipinas. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, sa halip na ang nakasanayang daily case bulletins ay magpo-post pa rin naman ang DOH ng COVID-19 data na mayroong nalalaman na brief analysis bilang kapalit simula Enero 2022. Nagdesisyon aniya ang DOH na itigil na ang paglalabas ng mga case bulletins na pinupost sa social media kada araw tuwing pagsapit po yan ng alas 4 ng hapon dahil karamihan naman sa mga detalyeng nakapaloob dito ay hindi rin aniya gaanong kapakipakinabang sa mga mamamayan sa ngayon. Para pa sa kagawaran, ang nais aniyang makita kada araw ng publiko ay ang numero lamang ng mga naitatalang bagong COVID-19 cases, gayon din ang bilang ng mga namatay at bilang ng mga gumaling, pero hindi na aniya ang mga nasa ibabang bahagi ng case bulletin. Kaya aniya nagdesisyon silang mag-re-strategize at kausapin ang kanilang team sa kung paano mas maipahatid ng simple ang mga datos sa publiko. Nauna nang sinabi ng DOH na simula January 2022 ay magbibigay na sila ng case update sa pamamagitan ng kanilang online tracker. Pero sinabi naman ni Vergere na maglalabas pa rin naman sila ng mga advisories na maglalaman ng daily reported cases, gayon din ng brief analysis ng mga figures na nakapaloob dito. Iginit pa niya na ang mga format na ito ay mas maganda raw kesa naman sa magbibigay sila ng raw data sa publiko. Mababatid na ang mga desisyon ng DOH na ihinto na ang paglalabas ng case bulletins ay kasunod na rin ng naitala ng mga bahagyang pagtaas ng COVID-19 cases sa Metro Manila kumpara sa mga nakalipas na linggo sa gitna na rin ng holiday season. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Malo naman sa 421 ang bagong COVID-19 cases na naitala ngayong araw ng Martes, dahilan para umakyat pa ang total case load sa 2,839,111. Sa kanilang case bulletin kaninang alas 4 ng hapon, sinabi ng Department of Health na 410 sa mga bagong COVID-19 cases na naitala ay mula sa nakalipas na 14 na araw mula yan noong December 15 hanggang December 28. Ang Metro Manila ay mayroong pinakamataas na bilang na naitala na bagong COVID-19 cases na nasa 170 o katumbas ng 41%, na sinundan naman ng Calabarzon na may 55 cases o 13% at Central Luzon na may 39 cases o 10%. Ang bilang ngayon ng mga active cases ay pumalo sa 9,750 na mayroon namang 489 na mga asymptomatic cases, 3,766 ang mild cases habang mahigit 3,000 ang nasa moderate, 1,778 naman ang mga severe cases ng COVID-19 at nasa 374 naman ang kasalukuyang kritikal. Ang COVID-19 death toll naman sa bansa ay umakyat sa 51,213 matapos na madagdagan ito ng 2 kaso. Samantala, ang bilang naman ng mga gumaling ayon sa Department of Health ay umakyat na sa 2,778,148 matapos na karagdagang 248 pang mga pasyente ang nakarecover mula sa sakit. Umalo na raw sa mahigit 145,900 ang mga pasaherong umalis sa bansa ngayong holiday season, partikular na ngayong buwan ng Disyembre. Ayon kay Bureau of Immigration o BI Commissioner Jaime Morente, ang bilang daw ng international travelers ay nananatili pa ring mababa sa kabila ng holiday season. Pero inaasahan naman daw ni Morente na madadagdagan ang mga pasahero ng 20 hanggang 50,000 hanggang sa katapusan ng buwan ng Disyembre. Karamihan naman sa mga bumabiyahe palabas ng bansa ang mga Pilipino na mayroong 117,795 exits, mga American citizens na mayroong 7,776, sinundan ito ng mga Indians na sa bilang na 2,908, Chinese na mayroong 2,509 at Japanese na 2,190 exits. Ang mababang bilang ng mga travelers o biyahero ay posibleng epekto raw ng mga travel restrictions at quarantine requirements dahil pa rin sa coronavirus
Coronavirus Disease 2019 Omicron variant. Noong Christmas Eve at Christmas Day, sinabi ng Bureau of Immigration na nakapagproseso lamang sila ng 7,000 na umalis sa Pilipinas, pero doble naman ito na sa figures noong nakalipas na taon na pumalo lamang sa 3,854. Umaasa pa rin naman si Morente na sa kabila ng mababang bilang ng mga travelers ay unti-unti nang sisigla ang international travel sectors habang patuloy ang recovery ng buong mundo sa pandemyang dulot ng COVID-19 at ibang variants na kaakibat nito. Sa karagdagan pang balita, naitala naman ng Department of Health ngayong araw ang 4 na panibagong kaso ng fireworks-related injuries. Sa kabuuan, nasa 23 na ang biktima ng paputok ngayong taon. Lahat ng kaso ay fireworks-related injury. Ang mga natamaang bahagi ng katawan, merong nasa kamay, 11. Ulo naman ang tinamaan, nasa 7 ang naitala, habang sa mata, lieg, dibdib, paa at sa hita. Wala namang naiulat na kaso ng fireworks ingestion o yung mga nakalunok ng paputok. Wala ring kaso ng stray bullet injury. Dahil sa bilang ng mga tinamaan ng paputok, muling nananawagan naman ng Department of Health na umiwas sa paputok at ipagdiwang ang bagong taon na masaya at ligtas. Kasabay nito, hiniling naman ng kagawaran sa publiko na gumamit na lamang ng alternative noise makers at light emitting devices sa pagsalubong ng bagong taon. Oras sa Pilipinas, 41 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Sa kaugnay na balita, 7 tindahan ng mga paputok ipinasara dahil sa mga paglabag. Libo-libong mga illegal firecrackers naman na kumpiska. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Dennis Hamito. Nadagdagan pa, Bombo Day, Bombo Ever, ang mga tindahan ng paputok na ipinasara ng Department of Trade and Industry. Matapos nga ang kanilang surprise inspection ngayong araw, ay naispatan na naman itong mga panibagong tindahan na lumalabag sa mga patakaran. Dahil nga sa hakbang ng ahensya, mahigit 100 na ngayon ang mga pwesto na kanilang naipasara at mula yan, noong umpisahan ng kampanya ay may inisyal ng ilang mga tindahan ang agad na ipinasara sa bahagi pamantin ng Bulacan na siyang sentro o pinanggagalingan ng mga firecrackers at fireworks para sa pagsalubong sa bagong taon. Muling papayagan ng mga ito kung makakapag-provide na sila ng mga kinakailangang permit at legal. Yung mga uri ng paputok na kanilang ititinda o yung mga pinapayagan lamang, yung maliliit ang bilang ng pulbura na taglay at hindi makakapinsala ng husto kung sakasakali man. Samantala, nasa 40,000 mahigit ang halaga naman ng mga illegal na paputok na nakumpiska ng mga otoridad sa kanilang operasyon sa araw na ito. Kaugnay niyan ay nakisa rin ang Bureau of Fire Protection doon sa panawagan na ipagbawal na talaga ang pagbebenta ng paputok dahil kapag pinapayagan umano ang mga ganitong aktibidad, sunod-sunod din ang mga sunog na naitatala sa pagsalubong sa bagong taon. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghain ngayon ng entry of appearance ang kampo ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos Jr. kaugnay ng kinakaharap naman itong disqualification case sa Commission on Elections o COMELEC. Ayon sa abogado ni Marcos na si Attorney Estelito Mendoza, hindi raw pwedeng maparusahan si Marcos ng perpetual disqualification sa public office dahil sa paglabag sa tax code mula 1982 hanggang 1985. Depensa ni Mendoza, ang nasabing rule kasi ay naging epektibo lamang noong taong 1986 noong wala na sa gobyerno ang dating senador. Hindi rin umano na-convict itong si Marcos sa pamamagitan ng final judgment ng krimen na may kinalaman sa moral turpitude. At kahit convicted daw ito sa kasong kinasasangkutan ng moral turpitude, ang disqualification na nakapaloob dito ay otomatiko na ring natanggal. Iginit pa ng abogado na hindi rin nasintensyahan si Marcos sa pamamagitan ng final judgment sa parusang pagkakakulong ng mahigit
18 buwan. Ang conviction pa raw ng dating mambabata sa bigong paghain nito ng tax returns ay hindi naging dahilan para ma-disqualify ito sa paghawak ng public office. Nagugat ang disqualification case laban kay Marcos dahil daw sa hindi nito pagbabayad ng buwis. Sa petisyon na sinabi ng mga grupong convicted daw si Marcos ng 8 beses ng Quezon City Regional Trial Court Branch 105 noong taong 1995 dahil sa kabiguang maghain ng income tax returns bilang governor ng Ilocos Norte para sa taong 1982 hanggang 1985. Maliban dito, sinabi rin ng grupo na bigo rin daw umanong magbayad ang dating senador ng kanyang deficiency taxes. Sinabi naman ng mga petitioners na hindi raw dapat payagan pa ng COMELEC na tumakbo si Marcos dahil sa kanyang conviction sa paglabag sa Internal Revenue Code na siyang basihan naman para sa penalty at perpetual disqualification sa paghawak ng public office. Pero base naman sa ruling ng Court of Appeals o CA nang iniakyat ito ng kampo ni Marcos sa Appellate Court ay pinagmultal na lamang ang batang Marcos na mahigit 67,000 pesos at tinanggal ang parusang pagkakakulong. Nais pa noon si Marcos na iapela ang desisyon sa CA sa Supreme Court at hiniling na palawigin ang paghahain nito ng petition for certiorari. Pero agad namang iniatras ni Marcos ang kanyang petisyon at binayaran na lamang ang kanyang multa na 67,137 pesos. Sa mga lumalabas na report at base na rin sa official receipt na inisyu naman ng Land Bank of the Philippines na mayroong receipt number 106222824 at may petsang December 27, 2001, nakalagay dito na binayaran na ng buo ni Marcos ang kanyang multa. Kinumpirma rin ng Bureau of Internal Revenue na nagbayad din si Marcos ng kanyang obligation sa pamamagitan ng kopya ng BIR payment forms na may numero na 0605 at 1904. Samantala, pamunuan naman ng Manila Zoo, planong wag munang maningil ng entrance fee sa zoo sa buong buwan ng Enero sa susunod na taon. Alamin pang detalye mula kay Bombo Gerald Ulep. Bombo Ever, Bombo Dave, mayroong good news pero mayroon namang konting bad news dito sa plano ng pamunuan ng Manila Zoo na i-waive muna itong entrance fees sa naturang parke sa susunod na taon. Ayon nga sa pamunuan ng Manila Zoo, plano nilang huwag munang maningil sa buong buwan ng Enero. Sa good news yan, nakatakdang buksan itong Manila Zoo sa susunod na buwan at mayroong entrance fee. Ito yung hindi masyadong good news dahil 200 pesos ito yung bayad para sa mga hindi taga Manila at yung mga residente naman ng Maynila ay 100 pesos yung kanilang entrance fee. Sa Disyembre 30 magbubukas itong Manila Zoo para sa preview pero exclusive lamang ito para sa mga construction workers na tumulong para i-rehabilitate itong isa sa mga pinakamatatandang zoo dito sa Southeast Asia. Alamin din ng local government unit ng Manila ang maximum carrying capacity ng zoo para sa health safety protocols nang sa gayon ay maiwasan itong posibleng pagkalat ng COVID-19. Kung maalala, naglaan ang Manila City Government ng 1.8 billion pesos para sa rehabilitasyon ng zoo para mas maging child-friendly at maging moderno na rin. Kabilang sa mga na-improve ang mas malawak na kulungan ng mga hayop, itong butterfly garden at itong sewage treatment plant ng naturang zoo. Taong 2019 nang ipag-utos ng national government ang temporary closure ng Manila Zoo matapos bakita ng wastewater mula sa zoo at dumadalo ito diretso doon sa Manila Bay. Ang 5.5 hectare zoo na matatagpuan sa Malate sa Maynila ay binuksan noong Hulyo 25 taong 1959. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pa mga balita, tiwala naman ang Bangko Sentral ng Pilipinas na maaabot nila ang kanilang Digital Payment Transformation Roadmap o DPTR targets pagsapit ng taong 2023. Sa ilalim ng DPTR, ang hangad ng Central Bank na gawing digital na ang nasa 50% ng retail payments volume at mahikayat ang 70% ng mga Pilipino sa formal financial system sa pamamagitan ng payment o transaction accounts sa susunod na 2 taon. Pagdating naman sa volume, sinabi
sinabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ang share ng digital payments sa total financial transactions ay umabot sa 20.1% noong 2020 mula sa 14% lamang noong 2019 at tanging 1% naman noong taong 2013. Sinabi ni BSP Governor Benjamin Jokno na ngayong mas maraming mga Pilipino ang pumapasok sa digital payments, inaasahan nilang magkakaroon ng phenomenal growth sa digital financial transactions na magpapatuloy pa sa mga susunod pang taon. Samantala, ang registered e-money accounts naman ay pumalo na anila sa 13.8 milyon noong nakaraang taon at pumalo na rin sa 138.8 milyon naman ang mayroong total number of transactions sa 1.7 billion. Samantala, ang bilang naman ng mga basic deposit accounts ay umabot na sa 7 milyon na mayroong 4.8 billion pesos na deposits sa first quarter ng kasalukuyang taon. Kaya naman sinabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ang proportion ng tinatawag na banked Filipino adults ay umabot na sa 53% sa first quarter ng 2021, malapit na sa kanilang target na 70%. Aabot naman sa 5,000 na Moro Islamic Liberation Front o MILF combatants ang na-decommission ngayong taon bilang bahagi ng peace process sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon sa pamahalaan, sinabi ng Office of the Presidential Advisor on the Peace Process na kabuang 5,250 na MILF combatants ang na-decommission sa unang bahagi ng third phase ng decommissioning process ngayong taon matapos noong lamang December 17. Sa isang statement naman, sinabi ng Saida Silungan, miyembro ng Parliament of the Bangsamoro Transition Authority at Minister ng Ministry of Science and Technology ng Bangsamoro Autonomous Region, na ipagpapatuloy nila ang peace at development sa Bangsamoro para walang mangyayaring problema sa bansa. Susuportahan anya nila ang lahat ng mga programa ng pamahalaan na may kaugnayan sa kapayapaan. Nananawagan si Silungan sa mga MILF members na patuloy na suportahan ang decommissioning process at manatiling pasensyoso ngayong naharap ang bansa sa mga hamon na dulot ng COVID-19 pandemic. Samantala, sa mga balita sa probinsya, ang Iloilo City Local Government Unit abay hinihigpitan na raw ang mga hindi pa bakunado kontra sa COVID-19 sa mga pagpasok sa mga commercial establishments, gayon din sa mga government offices doon. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Hindi na papayagan na makapasok ang mga unvaccinated individuals sa mga commercial establishment at government offices sa Iloilo City. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Iloilo City Mayor Jireh, sinabi nito na lubhang mapanganib na makapasok ang mga hindi bakunado sa mga enclosed na lugar. Kabilang sa mga establishment na hindi tatanggap ng mga unvaccinated individual ay ang mga restaurant, malls at cafes. Tiniyak naman ng alkalde na sapat ang mga bakuna sa Iloilo City maging ang mga booster shots. Ito ay formal na ipapatupad sa Enero 17 sa susunod na taon. Places where people convert, ang mga restaurants, malls, ang movie houses, ang mga government offices na enclosed na mga lugar. And most of the time, ang unvaccinated, kaya sila yan nagakuha sa severe nga COVID. Si Iloilo City Mayor Jireh, yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo. 7 miyembro ng iba't ibang teroristang grupo sa Sultan Kudarat kusang sumuko sa mga otoridad kasama o bitbit ang kanilang mga armas. May update ang Star FM Zamboanga. Sumuko ang 7 miyembro ng teroristang grupo kasabay ng kanilang mga armas sa maigting na operasyon ng militar at peace mechanism ng puwersa ng gobyerno sa Sultan Kudarat. Sa ulat ng otoridad, ang mga sumukong individual ay voluntaryong sinumite ang kanilang mga sarili sa 48 Infantry Battalion Headquarters, particular sa Barangay Tuwal, President Quirino, Sultan Kudarat. Sa 7 sumuko, 4 ay miyembro ng bansang Moro Islamic Freedom Fighters o Kerialan Faction, 2 mula sa Communist Terrorist Group, Guerrilla
Era France 7-3 at isa mula sa Duwala Islamia Hassan Group. Naisuko sa kanilang posisyon ang dalawang rocket profiled grenade, isang Ingram 9mm, isang round na RPG hit cartridge, tatlong improvised hand grenade, dalawang detonating assemblies, isang M16 rifle, mga magazine cartridge ball, isang commercial handheld radio, isang M79 rifle, isang 40mm high explosive at caliber 20 pistol. Kasalukuyang nasa kustodiya ngayon ng 40 Infantry Battalion Headquarters ang nasabing mga sumukong individual at sasailalim sa reintegration program ng gobyerno upang matiyak na hindi ito babalik sa kultura ng karahasan. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Ang power supply naman sa mga lubang sinalanta ng Bagyong Odette sa May Negros Occidental, posibleng abutin pa yan na mahigit isang buwan bago maibalik. May karagdagang detalye ang Star FM Bacolod. Tinatatsang humaba pa sa 1.5 buwan bago muli maibalik ang supply ng kuryente sa Southern Negros Occidental na labis na apektuhan ng pananalasa ni Bagyong Odette noong gabi ng December 16. Sa pahayag ni Governor Bong Lacson, umabot sa 200 na mga poste ng Negros Occidental Electric Cooperative o NOSECO ang natumba, rason na nagkaroon ng malawakang blackout. Ayon pa sa gobernador, may mga electric cooperatives na mula sa Panay ang tumulong sa pagbigay ng mga poste sa NOSECO, dagdag na ang kanilang manpower. Samantala sa norte na coverage area ng NONECO, ang mga barangay sa bundok ng San Carlos City at Calatrava na lang ang hindi pa na-restore ang power supply, ngunit masisimulan na sa susunod na linggo para ma-fully energize na ang nabanggit na mga lugar. Mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod, para sa Bombo Network News, Star DJ Wilson nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Napagkasunduan ng defense ministers ng Japan at China na maglunsad ng isang military hotline sa taong 2022 sa gitna pa rin yan ng tensyon sa pagitan ng mga karating na bansa sa Silangang Asya. Kinumpirma ng Defense Ministry ng China ang hinggil sa hotline agreement, subalit wala pang eksaktong petsa kung kailan ang implementasyon nito. Natalakay din nila Japan Defense Minister Nobuo Kishi at Chinese Defense Minister Wei Fenghisa at kanilang 2 oras na video conference, kabilang ang ilang claims sa uninhabited na Rocky Island chain sa East China Sea na kontrolado ng Japan na inaangkin naman ng China bilang kanyang sovereign territory. Tinatawag ito na Senkakus ng Japan at Dayasus naman ng China. Nagpahayag din ng pagkabahala ang Japan sa sitwasyon sa Taiwan na isang self-governed island, kung saan nga binigyang diin ni Japanese Defense Ministry ang pagkakaroon ng isang peace and stability sa Taiwan Strait na lubhang mahalaga para sa seguridad ng Japan, gayon din ang stability ng international community. Bombo Sports News. Nanguna ang Filipino-American o Phil-Am player na si Jordan Clarkson na mayroong 23 points at si Rudy Gobert na nakapagtala naman ng 16 points at 13 rebounds upang itumba ng Utah Jazz ang San Antonio Spurs sa score na 110-104. Ito na ang ika-4 na sunod na panalo ng Utah Jazz para sa kabuang 24 na panalo ngayong NBA season. Sumandal ang Jazz sa opensa nitong si Jordan upang punuan ang pagkawala ng kanilang top scorer na si Donovan Mitchell dahil sa injury. Ilang beses na umatake at sumalaksak ang dating gila sa Pilipinas player upang pahiyain ang depensa ng Spurs. Maliban sa 23 points ng reigning 6th man of the year ng NBA, nagtala rin ito ng 2 3 points, 8 rebounds at 5 assists sa kanyang all-around game sa 32 minutes na pagkababad sa playing court. Bagya namang nabulabog ang game ng isang fan ng ilang beses na nang asar sa Pinoy player. Akma sanang kumprontahin ito si Clarkson, pero sa huli ay napigilan ito at iniskorta na lamang ng mga security ang magulong fan. Samantala ay sinelyuhan naman ni Jordan ang panalo ng kupunan sa kanyang huling 2 free throw. Bombo Entertainment News.
Ang 51 years old na si Jireh Picache di akalain na magkakabalikan sila ng 66-year-old na si Edu Manzano. Yan at iba pang mga kaganapan sa showbiz balita mula kay Bombones kay Abiab Mercado. Nananatiling guessing game sa fans ni Rufa Gutierrez ang katotohanan hinggil sa usap-usapan na ang bagong boyfriend niya ay ang actor-politician na si Herbert Bautista. Ito'y kahit pa lumakas lalo ang issue sa gitna ng hindi direktang pag-amin ni Rufa pero isinama nito si Bistek sa Christmas celebration ng kanilang angkan. Sa video ng 47-year-old beauty queen turned actress, naroon ang mga magulang niyang sina Annabel Rama at Eddie Gutierrez, dalawang anak sa Turkish ex-husband at iba pang kaanak. Nagbibigay ng regalo si Annabel sa mga apo nang ipan ni Rufa ang video sa may dining table kung saan makikitang katabi niya ang 53-year-old former Quezon City Mayor na nagbigay naman ng matamis na ngiti. Noong nakaraang buwan ng ipaubaya ng Miss World 1993 second runner-up kay Chris Aquino ang pagbunyag kung siya ba ang bagong beautiful girlfriend ng dating alkalde. Kung maalala, nakagirian ng dating presidential sister ang ex-boyfriend na si Bistek dahil sa pag-ungkat ng kanilang nakaraan, gayong engaged na siya kay dating Interior Secretary Mel Sarmiento. Samantala, mistulang tunay ang kasabihang love is sweeter the second time around sa kumpirmadong relasyon ng kapwa veteran actors na sina Edu Manzano at Jireh Picache. Sa panayam ng anak ni Edu kay Vilma Santos na si Luis, ibinunyag nito na talagang dumaan na sila sa dating stage pero ito ay 2 dekada o 20 years na ang nakakaraan. Ayon sa 66-year-old actor, low-key o malayo sa limelight ang naging relasyon nila noon na nagtagal ng 1 taon at nanatili silang magkaibigan kahit naghiwalay. Sa panig ng 51-year-old actress, kakaiba pa rin anya sa tuwing magkakatinginan sila pero pinagdudahan na niya ang nararamdaman dahil kilala raw si Edu bilang charmer. Yan ang latest chika. Ito si Bombo Nes, kaya Abiab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, amin po kayong inaanyayahan sa isang panalangin para sa apelan ng tulong sa ating mga kababayan na nasalanta ng Bagyong Odette. Narito po ang prayer of thanksgiving and generosity of heart. Lord, in this time of great need, we plead you for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be there in the future as the victims of this disaster try to rebuild their lives. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands. Receive the dead into your love. Comfort the survivors with the power and protection of your peace. May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. Mga kabombo, ka-Star Nation, meron na lamang pong 4 na araw bago ang pagsalubong ng bagong taon. At live nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At sumay
Alamin nyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! To All-Star Nation and Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa nakaligan sa takna alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-apply na para tuntunan, Zona Libre. Karon nga daw sang Martes, petsa 28 sa bulan sang Disyembre tuig 2021. Sa ato sa ring pagparagad sa ato paglob sa karon nga gabi may kapod na ang insa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9 ang takna sa ring nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadalagkuan nga mga balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwasang pungsod. Pinakamadalagkuan nga mga balita sa batag sinampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aopdan man sang buko sa pwersa sa DYWP Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa maghatagban sa pinakamadalagkuan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkanaba sa resitag sa kameras of responsibility. Antes ang tanan pagtameta sa ato sa ring mga kautuan mataga permatita abroad, mga pinalanggata nga managrense ka mabakrod noon nga dito sa luwasang pungsod. Na nagalantaw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagi man sa aton official fanpage ang Bombo Radio Bacolod. Kag syempre live man kita makita ang kababatian sa YouTube. No, subscribe lang kamundra sa aton sa ring YouTube account ang Bombo Radio Bacolod. Mga public affairs program from sign on to sign off, no? So, di makabang inyo sa makita ang kababatian pinagi sa Facebook. Kag syempre, napagbabati man naton sa inyo sa madikalidad nga drama. So welcome na sa pang-Martes edisyon sang Zona Libre. Hoy, subong adlaw, no? Daway kita sa nga report nga nabaton iya makabanan nga may ara sang naintuan, no? Kabalo kamo kwan subong no Innocence Day. No? Adlaw sa mga inosente. Di ko sa ibando ginaintuan nila man yung April Fool's Day, no? Nga nakahulog di makabanan tag sa kapisa 1 sa bulan sang kwan, no? Sang Abril. Kagti siyempre, no, ang ining kuan man no, pagpaligan naton sa siring Innocence Day, no, kon innocentes adlaw sa mga innocentes. Sige, no, so ti sa maraga sa ulog sang ilang kaadlawan. Wow, ti happy birthday gid sa siring December 28, 2021. Ano nga to nabigtalo pag doon pinakabadalakuan nga nga mabalita iya makabanri sa ato sa ring pagpalagad. May kopod niya lagad Bombo Ponce Espino. Sa mga top stories of the day, madrakuan sa ring mga balita lokal. Ang report karon ni Bombo Ansindol Sorilla. Inimay kang tanan iya makabanan sa siring pagpaligayon, no, sa siring vaccination. Para sa aton sa ring mga at the same time sa aton man sa iyang mga kabombo, no, vaccination sang nag-edad 5 tubtub 11 anyos kaya sa 17 tubtub 12 anyos pa lang kita, no, sa vaccination ta kag ti sa of course, no, nalabuot naman niya ang herd immunity sang syudad sang Bacolod. Nano pahayag dugag diri sa aton nga AC director, may clearance na bala kita from the regional office kag sa central office sa pagpanigan niya makabaran sa siring vaccination para sa nag-edad 5 katuig tubtob 11 katuig diri sa bay syudad sang Bacolod. Samtang duga pa sa diri nga mga balita makabaran sa aton siring palatuntunan. Ang PDRRMO magapagwa sa listahan, no, sa mga presyo sa Baraklon.
no nga maiguan ekonomiya matuunan sang patiguron nga price freeze ti mo gineka agil sa aton nga gobyerno, no, especially ang Department of Trade and Industry kon ang DTI, no, kon ito gani nga kinanglanon ang price freeze, no, ti daw ginapalawig pa nila ang mga bintahuso nga mga mga negosyante naga-enjoy na, no, sa sining pagpasaka sa presyo. Magbakal ka subong sang isda, mapati ka mo kasi hindi tag 2 ka tudlo kadalagko nga mga isda nga lagaw, mapati mo sa hindi tag 350 kilo, 350 tubtob 400, ang mga mala 3 ka tudlo nga lagaw, no, 500 ang kilo. 5 din kakita sang pareho sa nga presyo yung makabagano perteng pinagusto sa mga negosyante, ba? Ti pila ka beses ng eleksyon naton ina iya makabanan, no? Duway man kita gatarong, way man kita gatadlong, way man tada abi sa may ginapang pinahanda nga negosyante nga marakpanta nga sobra-sobra ang presyo sini, no? Amo pa ning napagulatan agyan sa kalamidad diri tapos amo pa ni ang ipasugata mo sa mga pumuluyo. Din ang konsensya nyo naman. Mga toto, mga manog baligya sang isda, mga manog baligya sang karne, sang baboy, sang manok. No? Hindi niya siling ti daw rason lang ti siyempre mapasaka ta kay grabe ang demand, pero ti niya daw mapasensyahan pa na iyan, no? Kay ti grabe ang demand, pero sa siling niya simpo na dunganan kita kalamidad. Sige hon taman Japon. Tindi man kamo Japon magkayuhan na. Kamo nga mga tusok, kamo nga negosyante, ting inyong ginapanomdom ang inyong lang ginansya. Pero kamo panomdom sa balakuon, tawa mamimo mabakal magin mo. Pero tindi ta pagpasobrahan kag silutan. Kaya basta sa sobra-sobra ta nga pamintaha sa inyo babalik sa ulihi. Samtag duga pa sa diri nga babalita ay makabaran sa aton sa nga pagpagalagad. Kamustahon naton ala Castellana karon kagabi na schedule naton pero do naubusan ta oras. No, so si Mayor Myla ni Cor magilimutan sa Banwa sa Castellana kada way kitak bati tingog. No, sa alkalde sa Castellana kung kamusta ang iyang mapumuluyo na. So balikan ta ka nagtulotawhay na iya makabanana, no? Diri sa aton sa ring pagpagalagad ang iring puas-puas naman nga kahalitan nga ginbili ni Bagyo Odette. Ang signal dito sa Lakasiana balik na, no, sa mga cellphone, pero kung sa messenger ka ma-video ka, no, na video pulo pinot pa. Ito importante nga nagbalik ang signal dira, no? So pwede lang sila maka-post dito pero sila magrekta tawag, no, video cutting off pa. Sige, no? So kamusahon taman ang mga bulig dito nga nag-abot sa Banwa sa Lakasiana. Sa may epektado nga pumuluyo dala ni Bagyo Odette, at the same time, no, ang supply pinaka-concern ginaton subong supply sang kuryente sa ila sini yang Banwa. Ang Central Negros Electric Cooperative kung ang Seneco pagi sila nga Co-op Promotion Head, no, nga si Malu Paruco ang nagpahayag ka inaiya makabanan nga ti by the end of the year orantes magsugalaw iya makabanan ang sa bagong tuig ang mapumuluyo naton, no, mabalik na sa normal kag mabalik na ang magasiliga na ang bilog sa nga syudad sang Bacolod kag siyempre nasakpan sa area sang Central Negros Electric Cooperative sa Bago, sa bahin sang Salvador Benedicto, sa Morsia, sa Bacolod, pila ka maporson sa Bacolod ay Japon masuga ibandrimo, no, Silay kag Talisay. Samtang pila pa mabalita kung may informasyon sa diri makabaran sa aton sa ring pagpalagad. Report man karon ni Bombo Carla May defensor diri sa aton sa ring palatuntunan may 5 na ka mga na-record ang kaso sang diarrhea sa syudad sang Sipalay sa evacuation center. May pahayag diri ang nag-atipan nga staff nurse, no, dito sa City Health Office sang Sipalay. No, angon sa diri so ining 5 nga mga nagpositibo sa diarrhea o kung nakaangkon sang diarrhea, ara naman sa establing kondisyon kapadayon ang pagmonitor sang City Health Office sang syudad sang Sipalay. At syempre, mayroon makita karon iya makabanan sang New Year around the world. Lito naman kita kapon sa Italia kita pero subong ti ara naman tas Europa. No, may kaupo da karon Ma'am Jessica Arabijo, no, rektamente sa bahin sang Belgium. Ang ginakabig pinakamangaran no nakahalitan gintuga man ni Odette.
No? So, samtang 400 ka parebago kaso sa COVID-19 na record subong nga daw. Daw nagsanto man sa death toll ni Bagyo Odette. 400 man, malapit sa 400 mga nagkalamatay. Di pila ka mga presidential aspirants, vice presidential aspirants, no, ang nagalibot sa karon niya makamagpanghatag sang bulig. Amo na yung ginapangita ta. No, ngati dapat pakita ka buda kay hindi lang siling kumo eleksyon lang kumo naog, no, mugwa sa balay nyo. Kag magpangayo sa ang boto sa mga botante, no, kundi ngati adlaw-adlawon niya na kung magdalaog ka mo. O kag subong tiyempo sa kalamidad ti ang iban ti nagapalang nusmo, no, para lang makabulig. Para ginadayaw ta ng mga effort nila, no? So mga presidential sa aspirants naton ka vice presidential. Si Vice Presidential Francis Kiko Pangilinan dito ni siya makabana naglibot karon iya sa bansang Cebu City, Mandawi kag Lapu-Lapu. Di siyempre upo dang iya sining asawa, no, megastar Sharon Cuneta. Di ini makabanan, no, ang paghatag sa pila ka donasyon kag pagparigayon sa sining pagpanawagan, no, sa mga may ara-ara, no, nga makauturan naton iyang ti magbulig, no, sa didriti sang dagdigad ti Santos Negros Occidental si Vice President Leonel Moreno, no, ang presidential aspirant. Ito naging issue pa to gani kuno si Tita Chris kun bas pag sa kuno. Oh, kay nagupod-upod sa to pero nagbedridden sa subong, no, after nga ti sa paglagaw niya pagbisita sa mga para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadam-an, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini mangin layaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kunang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang Number 1! Paradyo Bombo! Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagkalagad oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 25 minutos sa nakaligad sa taknang kalas 7. Paraga pati rin sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Upod sa inyo lagad Bombo Ponce Espino. Sige, this time check natin ang unang report. Ni Bombo Ansido Sorilla, ang vaccinations ang aton nga mga kauturan, mga kabataan nga nag-edad 5 katuig tubtob 11 katuig. Pwede na mabakunahan ang 5 katuig. No, kay iti subong ari pa kita sa 12 to 17 years old ang aton nga vaccination iya makabanan diri sa bahin, no, sa nga aton sa nga makauturan diri sa Pungsod, Pilipinas. So ibon nato ni kami komparbasyon diri sa aton, no, ang aton ni AUC Director, former City Councilor M. Ang diri sa aton sa nga pagaragad. No? So depende pa ni sa kapong guro, no, kay ti sa magagirikanan kung magsugot man ang way masang problema. Ikaw inisipon nato, no, sa mga edad di 5 tubtob 11 ka tuig, no, so mas bakod yung resistensyas ni kung ikumparar mo sa mga kategulangan. Pero ini sila subong natuon magi sa ulihi sa vaccination kay ginuna tato iya makabanan ang mga may edad-edad. Una gito mga frontliners naton, ikaduha ang aton nga mga A2 members ta, no, mga uniform personnel, ang aton nga A3 mga senior citizens comorbidity, A2 may comorbidity, A3 mga senior citizens, A4, no, diri na bilong ang mga kumuntao sa A5. Check the time. Si Bombo Ann Sidor Solia, angkot sa sining report. Bombo Ann, may gabi please come in. Bombo Pons, naga-master listing na ang siyudad sa Bacolod or ang Emergency Operations Center sa mga nagapangidaron 5 to 11 years old, no? 5 to 11 years old sining magpabakuna, no? Aning masunod nga magpabakuna bala Bombo Pons, no? Sa aton niya nga mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. Kaya di bala ang siyudad sa Bacolod ang 12 to 17 years old amo ni siya Bombo Pons ang ginabakunahan or na pwede nga mapabakunahan. Susuro sa kay EOC Emergency Operations Center M ang nagahulat sila Bombo Pons sa mangin advice iya abi or hatagan sang emergency use authorization sang Department of Health, no, like mapasugot ng Department of Health nga pwede na ang mga nagapangidaron abi sang 5 to 11 years old, no? Kay handa naman dira ang siyudad sa Bacolod kay again ongoing ang ilas ni nga master listing. So kung naka-master list na sila nga daan iya Bombo Pons, naga-master listing na sila nga daan. So, ti pagambarya sa Department of Health nga ti okay na ang 5 to 11. So, 5 to 11. Kay man ti subong Bombo Pons, nabaluan naton nga naka herd immunity na ang siyudad sa Bacolod. Sobra na ganit sa 103%. So, ang concentration subong, although may 30% pa man abi sa mga pumuluyo, more or less, nga wala nakapabakuna, pero ang concentration subong abi sa mga pa-booster shot, no? So, meaning, ang masunod naman nga tutukan, amo naman yung mga kabataan nga ini nga mga 5 to 11 years old. So, ready na iya, amo ning masunod ngayon sa siyudad sa Bacolod. Kay again, Bombo Pons, naka-holiday break, subong ha, ang mga vaccinators. Ang mga vaccinators, halin sang December 24 until January 2, siyempre, break anay, hindi sila na magpambakuna, no? Kay manti, tungod sa holiday, bala
balik naman sa January 3. Aha. So pagbalik sa January 3, buksan naman ni Bombo Pons ang mga vaccination centers, no? Ang mga vaccination centers naton diri sa may siyudad sa Bacolod. Inisuno sa interview naton sa kay EOC AOC Executive Director Ang Bombo Pons, no, nga hambal niya sa January 3 na ni mabalik or magsugod naman liwat sa pabakuna, no, si announce na nila kung pila naman ka mga vaccination centers sa Bombo Pons, no, para sa January 3 nga pagbalik, no, pamatian bala naton. So bali paano ni sa Bomboan? So may waiver kay magsiling ka ta 5 years old tama naging kabata, no? Oo. Ang 11, actually ang 11 to 17 years old dapat may Oo. consent man na sa ginikanan. So definitely dapat na iya, no, may consent gid sang mga ginikanan, no, kung pabakunahan nila ang ilang mga kabataan kay eventually Bombo Pons syempre mga bata kinahanglan gid ni bakunahan man, no, kay kung tanawon mo ba siga matamat naman mabalik naman ang face-to-face classes. That is why sila naman ini ang next nga target kay natapos muna ang 12 years old up pakadto sa tigulang Bombo Pons, no. So ang next target mo lubo ka edad kay ining mga gagmay ang mga kabataan wala pa man niya sila yan na bakunahan, no, amo ni siya Bombo Pons. So anyway, again Bombo Pons sa matiyan. Sige dalalagit kay daw ginangan ni Bomboan, no, ang tingog ni EOC Director Ang, ano. So pero diba, dito kalawig sa bakasyon, no? Masiling ka 27. Saan nag-stop ang vaccination? Nag-stop sila sa vaccination sang December 24. Christmas, no? Kasi siyempre pagkagabi magsugalaw na sa Christmas. Then nagpahuway-huway man ang mga vaccinators kaya in fairness ni sa isla Bombo Pons. Dugay-dugay man ang ila sini nga pagsakripisyo, no? Imagine, no, nga pwerte ang vaccination mo. Iba ni nga mga vaccinators kakadto pa rin sa mga purok-purok, kakadto pa sa mga malagyo nga mga lugar diri sa aton sa Bacolod para iduluong ang bakuna sa aton nga mga kauturan. So since nga ang isa pagidra Bombo City nalabot naman sa siyudad sa Bacolod ang herd immunity nga ginatawag nga target before Christmas nagpuro pa huwayanay ang mga vaccinators, no, ang mga vaccination centers, ang mga vaccinators, no, naton driya sa may siyudad sa Bacolod, Bombo Pons. Sige. Pamatian ta, no, si EOC Director, former Bacolod City Councilor Ang. Hulat na lang kita sa EUA, ang Emergency Use Authorization nga ihatag sa Philippine FDA nga i-allow na ang mga vaccine brands nga i-deploy for ages 5 to 11. So far, wala pa na subong. At as soon as may clearance na from the DOH and the FDA, siguran na dayon kayo sa master listing, man nagsugod na sa master listing. Oo. So ara na siya. Councilor, yes. That means nga ano man, kundi na sobra na kita 100% pero ongoing pagid na yung vaccination ta. Yes. Correct, yes. Ongoing pa na siya Bomboan kay may ara pa kita booster doses. Okay. At the same time, ang sobra na 100% of our target population, which is only 70%. So gusto take over as much as possible kung mag 100%, mas mayo pa din. So meaning may 30% pa gyapon sa ato population nga who might be willing to be vaccinated, nga kinanglan pa i-vaccinate. So himuon ta man na gyapon. That's why continuous gyapon hindi ta mag-unta sa aton vaccination program. Oo. Ang mga vaccination centers nga bukas diin ni siya gani, Councilor. As of now, holiday break na sila ang aton mga vaccination team Bomboan. Babalik kita sa January 3 naman liwat. Okay. And January 3, bukas na tanan ang aton ng mga mall-based vaccination centers and some barangay bakuna centers i-post na sa PIO na page. So nag-holiday break halin sugod ano gani, Councilor? Pag sugod sa 20 sa Christmas 24 may 23 may ara pa kita vaccination sa certain sites. So pag 24 diretsyo na sila mabalik sa January 3 na balik ang aton ng mga vaccination team. Oo. So for those nga wala kaya kapabakuna sa January 3 na. January 3 na again. Yes. So
Councilor, ano nga nakadamo ang naka-booster shot sa aton? Dako man ang aton na percentage sa nagpa-booster shot. As of now, I don't have the exact figures right now. But ang coverage ng booster shot is also substantial. Bomboan. So, amo pa na ang gina-reach out na naton nga ang mga fully vaccinated na magpa-booster shot. Although wala masyado kita ginabudlayan in terms of sa mga nagpa-booster, kaya sila naman lang mismo, voluntarily, sila mismo on their own, nagkakagto na sa mga vaccination centers kasi sila man mismo ang nagpamangkot kung din sila pwede makapag-vaccinate. So, meaning, ang mga fully vaccinated, they are well aware na kinanglan sila additional or booster shot, sila na mismo ang nagkakadto pag nag-inquire. Councilor, ang ano galit na siya ang proseso sa booster bala after 6 months or ano na siya gani ang vaccination? After 3 months. Subong after 3 months ang bago nga guidelines yung pagwa sa DOH. After 3 months pwede na fully vaccinate ka, pwede ka nakapa-booster shot. Maski ano nga bakuna, Councilor? Yes, correct. Bisa ano bakuna. Okay. So, Pons, no? Again, nabatian nato na Bombo Pons, COC, Executive Director Ang. So, amo naman niya, by January 3, kadasig naman lang pila naman ang kaadlaw kay ano naman kita subong Bombo Pons, December 28. So, dugay-dugay, bagong tuig naman. So, by January 3 naman nabira-bira ang mga vaccinators, no? And although due tayo naman ang porsyento, so again, amo naman yung konsentratan sa masunod, ang mga kabataan, ko na by next year, hataga na pahanugot or emergency use authorization sa Department of Health nga mabakunahan ining mga kabataan nga nagaedad 5 to 11 years old. Bombohan? Yes. Ang kaso to subong ti daw pila na ka semana nga naga-enjoy na kita sang single digit to. Gani, single digit. Pero ang ginakangaw na sa EOC, ang holiday surge after like Christmas, New Year, basi bala. Kung sang Christmas kanyo ito, grabing tawo sa mga malls, no? Gulwa tanan nga tawo after nga kuha na kita, no? Alert level 2. No? So, ti kung ano naton since ang tunga-tunga sa bulan sa Disyembre, tani nagtinaas ng kaso naton subong So in fairness, wala man. Bumuan, ang pagdubo ang kaso, this is a result sang pagkalabot naton sang herd immunity or 70% sang population sa Bacolod nga na bakunahan ta na. So amo ining ginapangita tang solusyon para nga magdubo ang aton nga kaso. That's right. In fairness man, no? So, lain gidya, no? Bombo Pons, kung nakapabakuna kita. Pero amo na gani ang hambal sing UC, hindi kita magkumpiyansa. Kahit isubong bahustos sa traffic pa lang, sa kadamon sang tao sa mga malls, kung sa mga lalagawan, damo-damo na. Kaya matihalog na gid man ang restrictions sa Bombo Pons, no? Pero amo na, halong lang gid kita kag magsunod sa minimum health protocol. Amo na yung panumdum sa aton, again, sa Emergency Operation Center sa syudad sa Bacolod, no? So, Bombo Pons, amo ni so far ang update, report naton yung madulong para sa pagpangalagad sang Zona Libre, ini si Bombo and Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansi Dosorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 38 minutos sa nakaligad sa Taknak, alas 7 sa gabi. So, muna siya, no? So, nagligad ka tuig, ti mo to vlog golpeada, nga nagsinaka, kaso ta, sa nag-Christmas, early tide season, kag nag-New Year, no? Sang ligad tuig 2020. No? So, pero subong ko basihan naton, tunga-tunga sang bulan sa Disyembre do diri gito nagbinulyada ginuwa mo ang tawo, no, pati mga infants, toddlers, no, naton nga mga kauturan ti naginuwa. So ti kun isipon ta kun wa ta pagoro malabot ang herd immunity naton ka muni ang tawo nga nagabalas sa mga supermarkets. Do you think kati wala sang linat na naidra nga matabo? Wala sang laton-laton festival nga matabo, ara gid no? Patugaling, amo lang ang ginapasalamatan ta kay
mostly man sa aton nga mga kauturan sabat bala sang panawagan, no? Nga we will go for the vaccination. Para nga mangin safe kita. Imagine, no? So naglipas na ang December 24, sang December 20, 21, 22, 23, 24. So ang traffic hindi mapuslan. No? Sa pila ka madala nun, wala tayo gina-experience kung hindi Christmas. Wala tayo gina-experience kung hindi manog tapos ang tuig. Kung mga normal man ang adlaw, may adlaw yung traffic, may raman hindi. Pero hindi magiging adlaw ang traffic po ito ya. No? Sang last week, kung hindi ka magdayaw, mamuyayaw kaya mo. No, grabe, kasalakit ang tiil mo sang pigar sang kuano, especially sa mga di pasahero niyo. Nga mga salakyan, pigar sang prino, kag sang clutch mo. No? Ti okay na kumatik, pero kumatik ya gani sakyan mo kuno, kasalakit man tiil mo pigar sa prino, pero mayo kay ti prino lang, no? Buyan mo lang jutay, kalakat yung sakyan kumatik. So sang sa manual. No? So, amo na siya ang resulta. No? Although ginakwanta man na Japon, no? Klaro ta kay patagtang ati way may Japon pilitay. Sabi niya gusto ti ginarespeto ta man na Japon, no? Kay besides may mga rason man sa ila abi nga ikang lawas kung may maintenance sila sang bulong, may ara sila sang kwanda, no? Sang mga advice sa ila mga doctors, okay na ya. No, way na sa problema, pero extra cautious lang. No, halong gid. Kita ay makabagati ka budlay no? Kita ay madisgrasya man bla, no? So ang bakuna isa sa mga solusyon sa nada, no? Para ngati kung matapikan ka sa virus hindi na mangin severe ang imo nga kahimtangan kundi may mild na lang kag malampuwasan mo. Sa iba na nagakumot siya ti siling nyo makapayo vaccine, no? Makaluwas sa imo tingnan nga may nagkalamatay man. Bata pa man kodra how many percent ama nagkalamatay nga vaccinated sangsa sa mautod naton nga tinabakunahan, no? Until now kita iya nagakabuhi. Di ba? Sige so amo na gani ginasiling ko hindi niya siling produkto, no? I mean ang outcome sini, no? Hindi niya sila isa la katawo ma-enjoy ti kita tanan kuno ay why naton ginupdan abi ining vaccination, panawagan vaccination ang kampanya ta, no? Duting pagwa ka mo sa mga infants da, mga kabataan nyo, edad pa kayo ng gurutag binulan plang, toddlers, edad sa tuig saka, no? Amameno, saka enjoy gwa, wala, no? So, ini, aton tanan-tanan, gawaging kooperahan, tanan ini, aton man kadalagaan sa ulihi. Subong single digit na lang, ang ato kaso, may record kita kisa nga 5 ka adlaw, 5 ka kaso, may record tayo sa 2, may 3, no? So, pasalamatan ta na, kahit at least, why na nagahampak sa pulo, kakaso kada adlaw, no? Why na nagalapaw sa pulo, ito yung subong imagine, 5 na lang subong, no? Bacolod City, ang probinsya sa Negros Occidental, 2, kakaso. Nanti, amo na ang resulta, no? Sang aton nga, kooperasyon. Kapag salig, tas kagliyunta, no, sa isa kag isa. Indeed, ang ining paglabot sang herd immunity, no, isa gid ini sa mga pinakamaayo nga Pasko nga mahatag naton sa aton sa kaugalingon luwas sa bakuna, bata Pasko ta, no, sa kadamaan. So, sa COVID, can we say nga you can learn how to love yourself, no, sa COVID-19. Kung palangga mo kulingon mo, no, sunod ka sa mga protocols. Di ba? No? Kung palangga mo kulingon mo, kag palangga mo isang kapariho mo, no? So, magpabakuna kita. Amo na sada, no? Ang buot silingon sa dirisang matutuod nga Pasko. Amo lang gid ni ang mahatag naton iya makabanan nga regalo para sa aton nga mga kauturan. Sige, oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines Standard Time, 44 minutos na nakaligan sa tak ng alas 7. Rami-ramihon naton ini. This time, i-check na to nabi ang alkalde sang Banwa sang La Casillana. Mayor Maila Nicor Manggilimutan, no? Para nga ma-check naton dito ang ining pinakaligtas, no? Nga sitwasyon sa karon sang Banwa sa La Casillana.
kung lantawon naton, no? Isama ni sila iya makabanan sa mga nahalitan ni Bagyo Odette, no? Ang banwa sa Lakasiliana. Di ini makabanan, no? Gina-check naton, ginakwantala ng availability, no? Sang aton iya makabanan nga mga mayors, no, kag mga MD, RMO kag CDRMO head ta, no? So until now, no, sa didiri makabanan, sa aton nga makautan the same time sa aton sa nga makabombo, no, may mga utod pa kita nga ti naga-antos nga wala sang supply sang kuryente sa ilisi tagsa ka mapulian, wala man, no, sa didiri makabanan sang balay nga mapaulian. Until now, ara pa nagatiner iya makabanan sa tagsa ka mga evacuation centers. No, so isa ka masubo nga kuan ini nga experience sa ta sa saning tuig 2021. No, so tiyan mo na lubos naton ginapasalamatan sa Ginoo nga ang Bacolod City tigin spare niya gid kita di. May mga poste sang linya sa kuryente like sang Seneco, no, nga nagkalatumba dire pero ti inadlaw lang ang nagligad. No, damo sa apat di maka-adlaw hasta sa isa ka semana, doon nagsiliga naman ang pila man naton sa di ka malugad ring coverage, no, sang Central Negros Electric Cooperative o konsang Seneco. No, so dugay-dugay man pila man ka adlaw ni baloon ta na ibi, no, sa kay Mayor Maymay, baloon ta kun pila man ka adlaw nga ligom dulom sa didto. So after sa paglasta si Bagyo Odette sang December 16, December 17, 18, 19, 20, bawti pila galawa ka adlaw, no, kana kabalik, no, ang power dira sa may bansang banwa sang Lakasiliana. So subong do nag-enjoy na sila. Although sa sa posting ti makitaan ta na iya makabaran sa posting naton or sa pilata ka makauturan, no, ang pagpost sila sa pinakulihing sitwasyon, no, sa paghalit ya, no, ni Bagyo Odette, no, diri sa aton sa mga kauturan. No, so dako-dako man nga halit sa probinsya sa Negros Occidental, no, ang aton nga kwan, no, nga halit sang bagyo, no, ni Odette. So 46 minutos ang nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. At diba sa ato sa riga pagpalaga balikan tala na karon, no? Nahon talaga ro si Bombo Dennis. Rubica Solata Report ni Bombo Dennis Subika. Sa provincial capital ang mga listahan kuno to sang presyo, listahan sa mga produkto, no? Sa corrected listahan sa mga produkto, no, nga madala ini kon ipadalom sa price freeze, no, ang ipagwa na, no, sa ato sa PDRMO ano ini nga mga produkto, no, kasi nasiling ko na gani kay na grabe to ang pag-enjoy, no, sa pila man naton sa ka makauturan, so sa mapagpasaka sa presyo, no, kay una to nakuha na naton ang presyo sa mga genset, no, generator set. So hindi man basta-basta, no, ang pag mark up nila sa mga presyo. Ti siling ko gani ko sa sobra mo nga pamintaha sa imo sa nga kagulingon, hindi ka man sina magkaayuhan. Nibla? Sa sobra mo nga pagpamintaha sa imo sa kagulingon, hindi ka man sina magkaayuhan. So may konfirmasyon diri mga kabanan ato sa Provincial Administrator, Atty. Reprando Diaz. Ang akon niya gani nga gusto abi ko nano, nabla nga ipakita man sang Department of Trade and Industry, no, o kon sang DTI, no, sa diri makabanan nga may mga ginakuan bla sila, may mga hatag bla sila nga sample sa mga negosyante nga ti pamintaha o kon sa mga bintahuso, no, nga mga negosyante kay ti para makitaan taman bla. Ti ultimo pumuluyo nga pigado, no? Makasalimbati ay ti sa mayo man asaya kay ti amo na nangatan niya nagkit-kit man sa rihas. Pero dumatsagan ko ang DTI ay do way unto Do hasta man lang sa paggawa sang order pero sa monitoring kay implementation do ay tupa man. Way man pulos classic insa na.
Nibla, no? Sir Hitler Liboon. So why gid sang kinalis, no? Sa nabalaan mo nga minsan sa gobyerno isa na ng DTI nga ti otro malang magpagawa sa mga memorandum. Wala man tupa. Kung wala man bangkil. Para nga disiplina ni mga bintoso mga negosante. Check sa Bombo Reyes Rubika, angot sa saring report. Bombo Reyes, may gabi please come in. Reyes. Go ahead. Okay, sige, dali lang gid. Na ano to, no? So 50 minutos na pag-sure oy bumuharol. 50 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 diri sa bahin sang ato masaniyang palatuntunan. Igi pala buotan na tong concern sang presyo sang genset. Pero daw ay Japon niya sang nagkakaigo ng aksyon, no? So makitanta ti it man Japon mapuloyo ay. No, nga nagbalakal sa generator kiti until now, pero sang sipalay nubaan, no? Ang may ara-ara yati ko kaysa makasiling man nga daw maoke na malang kon amuning presyo Pero ti sa pabagkot gani makatulog magmuna be. Kung namo nang ginahimo ninyo sa inyo sa isig kapareho, konsensyahon magmuna Japon. Gani bisan 5 sentimos lang iya gani ang ginansya mo kung sige-sige, masupot man. Balikanta si Bombo Reyes, no? Arabica, hindi nga gusto niya, the one time, big time gid. Bombo Reyes, may gabi, please come in. Pons. Okay, go ahead. Bombo sa ato sinikaroon niya nga probinsya nag-diyon sa isang resolusyon ining Provincial Price Coordinating Council na to, no? Bombo sa ginapamunuan, chairman sa ato sining gobernador, Governor Yubong Lacson, no? Ining resolusyon nga nagasaad, no? Sa dugang mga basic commodities, no? Nga ipailalom sa price control. Bombo sa kati may nakatakalidad sa bagyo sa manalitan ni bagyo Odette, no? Ote automatic may mga price freeze na iginapatuman na DTI, pero hindi tanan nga mga kinlanon ang nalakip sa price freeze abi Bumpos ang nalakip pinagkakuan gini prime commodities Bumpos, no? Pinaka-basic commodities abi mo nakalip sa price freeze. Ang iban nga mga produkto like mga construction material, mga GI sheets, ang mga karne ni sing manok, no, karne sang baboy, wala niya malakip di mo po sa price freeze abi, no? So sa sining resolusyon nga gindihon sa PPCC, Provincial Price Coordinating Council, they bumupos na butang nga dugang nga mga dugang nga mga produkto nga ilakip sa price control. Kangay bumpon sa ining iban pa nga mga produkto like ining mga asing naton construction material, GI sheet, no? Karne sa baboy, no? Karne sa manok. Bisan pa ngati sa pila ka mga producer sa karne ka manok, balaan naman sa sining bulan niya siyempre kasaka iba ng presyo. Pati kung may kalamidad kita, dapat hindi man ni magpasakahan. May mga report na bupos, especially sa mga calamitous area, like sa southern parts of probinsya, ang presyo sa dressed chicken nagsaka mo. Kaya tibagay, timadinay, may mga poultry farm na nga nagka-damage man ang karne sa baboy. No, may mga gagmay nga mga manugsakos ng baboy ng backyard balabumpos, nagka-damage may ila sining baboyan, no? Normal nga nagsaka pero may iban nga report nga nagsalaka ini bumpons, no? Kaya di ko basahon tani bumpos, kahapon sa taon December 27, si Honorable Governor Bong Lacson as chairman sa Provincial Price Coordinating Council nag-convene tipon sila kahapon, members ng council, para ipasa ining isa ka resolusyon recommending sa kay Presidente Duterte
sa imposition sa price ceiling, hindi lang sa mga basic necessities, kangay sa portable water, poultry, and livestock, subong man sa mga prime commodities, kangay sa GI sheet, construction material, mga solar panel, generator sets, kag iban pa, to ensure nga ining mga commodities are adequate, affordable, and accessible to all Negrinse throughout the duration of the state of calamity brought about by Super Typhoon Odette Bombohanay. So, ginpahig kay na ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz nga kung madiho na ining resolusyon sa Provincial Price Coordinating Council pag-apirmahan ni Governor Lacson as chairman kag ipadala ini sa Malacanang ASAP para maaprobahan bumupons kasi natonti ining DTI ining maginamitan nga mga additional nga mga produkto why ni malakip sila price mo sila alam sang state of calamity so mo ni bilang additional amo ning iyon nila sa presidente bumupons so ginalauman nga base isining adlaw kon buwas mapirma na ni Gov Lacson ng resolusyon para mapadala na dito bumupuas kag ma-approve sa presidente kag mapatuman diri iya sa probinsya sang Negros Occidental specialmente bumupuas sa generator set boss ligad no pinaka nubo mo ni 20 may 15 mil pagani pag tapos bagyo duha adlaw tapos bagyo nag doble ang presyo bumupons bis nga iban nga auto naton nga kinlan pa para magamit sa wala pa supply sing kuryente nagproblema pa Bombo Pons. So pamatian ta lang pagpayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sining tikang karon sa probinsya para mabuligan bisa pa paano mahagan-hagan man ang ginabatsyag karon nga problema sa aton sining mga pumuli patkemente ang apektuhan ni Bagyo Odette. Si Attorney Refrando Diaz. Province of Negros Occidental under state of calamity, ang automatic price control nag-take into effect, no? But that covers only ang aton nga mga basic goods. Wala na daya na dala ang aton prime commodities. Ang prime commodities ta dala ang mga building materials, no? Nga nagasaka man subong. Ang aton nga iban nga mga produkto, no? Nga kinahanglan pa i-monitor. I think include pagid natin dito ang prices of generator sets, no? That was also a suggestion of the DTI upon our prior consultation before yesterday's meeting. Kaya doon na-obserbahan Manilang grabe ang pagsaka sa presyo sa mga generator sets. Also ang refilling stations, no? Ang bottled water dala siya sa basic, no? Pero wala siya ang aton niya nga refilling station ng 5 gallons wala nakasulod. So gin-include man naton nga ang aton nga refilling stations nga i-price watch taman, no? I-tigaan taman sa price ceiling ng aton nga refilling station. Ang recommendation is 10% ang maximum increase based on the average of the price of the commodity during the last 3 months. Na siya aton nga rule of thumb, no? Although ang aton mga kauturan nga ara man niya sa poultry, no, kag sa meat section, sa meat industry nagahambal nga despite may wala bagyo during Christmas and New Year nga napalapit, no, may naturally man ay nga pagsaka sa ilang presyo sa commodity because of the demand because of the season. So I think we are going to put all those things into consideration and hopefully magwa ang aton resolution, no, which was approved by the council yesterday nga
ibutang ang aton nga mga price control measures. And then we will be able to finalize the resolution for signature of the council members so that we can submit it to the president, no? Para ma-aprobahan sa presidente. Even though sa mga prime commodities, pwede natin mabantayan ang pagsaka sa presyo nga hindi man magtama gid ka profiteering ang negosyo sa aton nga mga kauturan. Bombo sa motong payag ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz. So, importante mo lang din may kwan lang tawag may control ta kay hindi ta malikawan, no? May mga negosyante kita yang nagapasoberman, kita lang kinlanon, kalamidad niya mo. Yan kiti utok nila ginansya, no? Base bla kwan la i-hoard nila ang supply, taasan ang presyo. O narada imo na manipulasyon sa supply nga slinga why probably bastante supply para mapaasa ang presyo, no? So muna para at least maproteksyonan, no, ang mga consumers, ang mga negosyanon, especially ang mga napektuhan, no, sa kalamidad bumpos probably kung ma-aprobahan o kung ma-submit any probably buwas, no? Sa Malacanang, immediately makwanta niya. Kung ma-aprobahan ito, mapatuman na danon ining price ceiling, no, sining mga commodities until, no, nga malifta ang state of calamity, no, diri sa probinsya sa Negros Occidental, Bombo Pons. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa tak ng alas 8. Di mo nang palabot na tunda sa Baysa de Teque, mismo sa talatapan ni Presidente Rodrigo Duterte. Nami kidya tani ko sa President Digong kidya makadto di bla kag ipang-identify ni panudlo bala, no, sa mga kauturan ta ining mga bintawso nga mga negosyante bla. Tapos ipatampa ta kay President Duterte ng tawon ta. No, so muna so sa siring mga listahan sa mga balaklon nga ti ipaidalom sa price freeze, ti nga ato na sa dapat tani ginhimo tanan ligad pa. Hindi na siling ti ang provincial level pa niya, ang city level pa ang papasar sa resolusyon, automatic na niya tani, no? Nunid na sa resolusyon kita dira, pero tiyan mo na ginapasalamatan tala ni ganing aton nga mga provincial government ni, kag mga SP na ton, sa panaliwigan members, ka nagparinguha sila, nagparingkasog sining resolusyon. Pero sa pag-insende, na automatic nga DTI na lang niya tani. No? Ting DTI, puro malang puro malang monitoring. Ay pulos, no, nga klase sa ngayon sa tingaw, no, kon may isa-isa gid ninyo na bantay mo negosante di nga man, ti inyo niya mayo lang kamo diya pungkol og opisina nyo da, no, kadaway magani isang sus Mario Joseph, muna pakita nyo bla nga may bangkil man ang tatapan nyo, nga may ara magmusang ligasiya, no, hindi na yung obra iya sang konseho, hindi na obra iya sang sanggunian pananlawigan na. No? Ang pagpatigayon sila, automatic inyo na basta may mga natural calamities nga magaluntad. Mila nakabisis, experience naton nga ti basta may kalamidad, damo kaya nagapamintaha. Pero ti, way man tayo nakita, anda nga may negosyante nga ginpapriso ang DTI. Nga mayra sila sa may ginsita da, may ginparipan da. Because ang overprice nga ginpatong nila sa mga produkto. Kabalo naman kamo, basta may kalamidad, tipdulaan balay tawo, no? Dulaan sa palangawian, ti ano dayon ang matabos na, ti siyempre mita sa pagkaon niya, no, ti okay lang kung may ihatag, pero ti lagi gidya kung maninghuha ka man Japon, mabakal ka gidya sang gusto mo kaunon, ti kwanta kay kung taas presyo, ti mula na galing ko isa, ti rasonan ka man na sa mga negosyante, pinulso po mga rason, ti kung hindi ka mabakal, ti okay lang ti pero ano ang biing kanon mo, no, daw mo na bala. Pero ti aton ginbutang tani nga mangin balanse, no, ang ato sa pagpangabuhi diri nga hindi man tamatamaan. Diri sa pungsod Pilipinas. Ti kompensaron mo amo la na ganing obra ti nga daw may kalamidad, no?
Ti amo man niyo yung tide season, nagatining buok man ang presyo. Oh, tinila siling sa law of economics na yung mahambal kaya nga kung grabe ang demand, no? Kulang ang supply, mahal ang presyo. O kung gamay ang demand, galalawas ang supply, mabarato ang presyo. Di na yalain naman na. No? Ang nasiling tagani, ang kalamidad, di ni adlaw-adlaw, no? Nga kuanong tagid, no? Nang makuan gid abi kita na hapan-hapan tagid na, bantay da, no? Pero tlagsalan ni. Ang mga problema ket tlagsalang kalamidad sa aton pero kabihangan pa. Ang DTI, hindi pa nila makontrol asi-asi. Di lipas sa 2 semana dugay-dugay tapos sa kabalik may mga balay na to nga gin pang tukod to mga nagkala-kwanto, nagkala-hapay nga balay to, naglulupad mga sin nila to, no? So nagbalalik na normal nga pagpangabuhi pero ang DTI daw ay Japon sa nagakigok tikang nagani ko hindi mo sila pagbuyan sa mamlain tinagado ni mamagiho o daw nagapabutoy na lang iabala, no? Nga dom-dom nila hindi naging sila masiplatan o hindi na silang gina-pressure ka mo da kung daw ubra nyo amuna, no? Nga ano gidang ubra be o sa Department of Trade and Industry, no? So sa halambalanon nagasiling hinupa ang damo kung patay na ang kabayo. Tapos na yan, no? Nakabakal na mga generator, no? Mga nakabakal na mga pagkaot. Imagine gani, mga sulod lang sa tubig, mga containers niyo. Grabe yung presyo. Hindi magwantahan, no? Ang presyo. Hindi basta-basta. Why mahimo yung tawo, baklon niya gid, matukos kay gid kay nga, no? Kinahanglanon mo. Hindi ka magbakal, mano ka, no? Manganga ka, maputi, kalimutaw mo 6 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8 diri sa ato sa Liga Pagpalagan sa Palatuntunan Zona Libre. Balikan tatobi bumuharol si Mayor Maymay. Magalimutan sa Banwa sa Kasilana kay kon alang-alang sa ma-proceed kita sa aton nga segment, no? Ang Christmas, New Year na tagali. New Year around the world. Diri man sa ato sa Liga Bakauturan, no? Kay tibasi kon balaw kamo subong hindi pa gid establing signal, no? May rabes ko kisang signal, no? Ang intermittent ang signal bisan nga nagabalik na. Bisan nga nagbalik na pero todo Japon hindi Japon 100% ang assurance, no? Naton nga bag-ayo ang signal sa pila ka malugar man naton bisan internet ta subong, no? Ang aboy naton may isa ko na ka number game forward why Japon. Di sige, ibalikan tala na karon lito nang tadiguro sa aton nga segment, no? Ang New Year around the world di makabanan pero may mga ipabati lang kita nga maparamdom, no? Adres sa aton sa Liga Pagpalagan. Balikan ta koreksyon ta dito sa Belgium sa parte man iya sang Europe. Magabalik kita pagkatapos kinamang sani. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! To All Star Nation and to Bombo, we all would like to greet you. Si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights sa iya New Year's message. Sa mga kabombo naton, magasulod kita sa bago nga tuig 2022. Way kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig nga may pagsalig. Trust and confidence. Tungod kay ining aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios. Sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magkinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kabot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat
may response kita sa sininggugma kag grasya sang mahal nga Dios nga kita man maghigugma sa isa kag isa. Kag ang paghigugma sa isa kag isa aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church na ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis na kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabombo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo gid, kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan, nga kabombo naton. Happy New Year! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini mangin layaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kunang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1.
Ibalubala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kung cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran.
tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agod amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag Number 1! Paradyo Bombo! Sige, babalik na rin sa ato sa ring pagpalagad. Oras sa Bomboradyo Bacolod, Philippines Standard Time, 25 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 8. Diriman sa ato sa ring para tuntunan. Sige, kurotsin po na sa ato sa ring Christmas around the world or New Year around the world. O, kaduhan ako, strike 2 na ko. No? New Year around the world, di makabanan. May bisita naton from Belgium, no? Dito sa banyasang Europe, no? Si Ma'am Jessica Arabejo. Standby! Bombo Radio Philippines presents New Year Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. New Year. Kulik New Year. Amo ini maghambal sang Happy New Year sa lengguwahe nga Dutch. Ang Dutch amo ini ang isa sa 3 ka mga official languages sang pungsod Belgium, kalakip na ang French kag German. Ang Belgium o ang Kingdom of Belgium amo karon ang aton nga pagkakadtuan. Ako debuloon kung paano sila magsaulog sang New Year. Ang Belgium nga kun aton lang tawon ang mapayara na locate sa Western Europe kag ang makatupad nga makapungsuran ang ginakipan sang the Netherlands, Germany, Luxembourg kag France. Ang pinakarako nga syudad sa Belgium amo ang Brussels nga amo man ang kapital sang sini nga pungsod. Nakahibalo bala kamong mga kabombo nga ang Belgium isa ini sa 6 ka mga founding countries sang European Union o kon EU. Sa karon, nagdangat na sa 11.4 million ang populasyon sang Belgium. Kag ginapamunaan sila sang ilang hari nga si King Philip upod sa Prime Minister nga si Alexander De Croo. Belgium is a developed country with an advanced high-income economy. Tuman kataas ang standards of living diri sang mga Belgians. Ang ilang quality of life, healthcare, education kag ginakategorize bilang very high sa bahin sang Human Development Index. Kag bangod nga manggaranon ang ini nga pungsod kag wala sang gutom, wala man sang krimen nga nagakatabo o kon malaka gidamang ang kaso diri, rason nga gina-rank ini bilang one of the safest or most peaceful countries in the world. Bangod nga mayorya sa mga nagapuyo sa Belgium ang mga Katoliko nga ginasundan sa mga Protestante, malapuyot ang pagsaulog sa Paskwa kag bagong tuig diriya. Temprano pa ini sila nagapamalaklon para sa ila igapang hatag nga mga regalo, kalakip na ang ila Christmas and New Year decorations kag mga lulutuon nga mga pagkaon. Revellion o kon New Year's Eve amo ini ang tawag sa selebrasyon sa mga Belgian sa New Year. Sa tungang gabi nagagreet pinagi sa paghinalukanay ang mga Belgians. Exchanges, good luck greetings, kag drink toast. Samtang, bangod nga winter season na sa Belgium, mahilig ini sila mag-ice skating ilabi na gid ang mapamatanon upod sa ilang nga makaabiyanan. White Christmas kag New Year ang ma-eksperyensya sa Belgium. Hindi man kompleto ang New Year celebration kung wala sang palupok sang tuman nga madinuagon nga mga fireworks. Sa liwat, Kulik New Year o kon Happy New Year gikan sa Kingdom of Belgium. Kagdugangan naton ini istorya ang New Year dito sa Belgium kaupod sa ato sa nga Bombo International Correspondent nga si Ma'am Jessica Arabejo.
Ay, sige. 29 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8. Diri sa aton sa ringa para tuntunan sa Zona Libre. Gamay lang din ang overview, ano? Antes sa aton sa ringa pag-welcome sa aton sa ringa Bombo International Correspondent sa buong gabi, Ma'am Jessica Ravejo, live from Belgium sa Europe. Na sige, Ma'am Jessica, no? Daw na ano ko di magtawag sa Manang Jessica, no? Ravejo. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Mayong gabi from the Philippines kag mayong hapon dira subong sa imo sa Belgium. Nang Jess? Maayong hapon man dira sa tanan niya tagpalamat isang Bombo Bacolod eh. Salamat gid no ba ti siling ko gani no. Daw ari ka lang di sa tupad ta sa siling mga technology subong bisan di ka rin makalabot diri nang Jessica no. Kuan man ta Japon no through video sa Messenger no, WhatsApp, Zoom no, etc. no. So muni ka high-tech na subong sang aton sa ringa technology dire. Anyway, nang no, kamusta ka mo dira subong sa Belgium? Sa nagahilapit na pila na lang kadlaw na bilin. New Year na nang Jess. Ay quarantine kami liwat subong Quarantine kami diri. Okay. Ay 60% ang ang cases ng Omicron, so wala sing mahimo. Naka 3 times na kami sa vaccine, bali ang third booster. kami booster. Pero hindi man gyapon allowed mag parties kag mag-go out. Mag-celebrate ang New Year. Anom lang 3 ay 4 kag anom lang katawo nga imo nga maiimbitar kung maka-close mo. Sobra gali no. So daw baga daw nag-strike naman liwat ang COVID dira nang. Oo, kay bag-o naman nga variant, Omicron variant amo na siguro nga bisan may na kami, may third vaccine na kami, hindi man kami gihapon allowed mag join sa madamo nga mga tao. Okay, no. So ang amon nga mga cinema, theater, swimming pool, gym, football, tanan, wala. Nag-arali mga tao di pero wala sila sa mahimo daw nag-back to zero kamo dira no? Subong gali. Oo. Amo na wala sing mahimo diri sa balay lang. Grabe daw hindi maayo nga New Year gali ini no. So sang lang nagsugod ang ang inyong kuan dira ma'am, quarantine or I mean pagtinan yun sa balay nga ginbawalan kamo. Subong adlaw na naman sila pero sa nagligad pa ni nga semana nagumpisa. Okay. Pero subong naman nga adlaw nakatapos lang nila mag-meeting. Oo. So secure everything wala sing gina-allowed nga program. Mga gathering wala. Okay, so in everyday tag-as ang kaso sang Omicron dira nga variant. Tagpila? Subong nagnubo-nubo na subong. Bali, 29% na lang ang subong adlaw. Pero, sabay pa nga magpanaog na pagid ang percentage ni. Ti kung mga fully vaccinated naman, no, kag naka-booster shots sa mga kabutid daw, medyo kampante na, kay mangin mild na lang, no, ang epekto sa kini na mangin severe. No, like kung way ka gid gani nakatilaw bakuna so mo nang mas delikado ikaw, di ba? Ako naka third vaccine ako, may booster na gani, pero siyempre ang iban damo pang gyapon nga wala mabaksinan man nga hindi sila magpasugot nga baksinan. Oo. Amo na nga delikado. Okay. So grabe gali do na utod gali ang selebrasyon no. Kay sa sining variant no kay diri sa Pilipinas do naka-record lang kita I think daw 3 case or 3 to 5 case na lang no diri sa Pilipinas pero syempre grabe na ang paghalong na nato no. So anyway Ma'am Jessica no so halong kita no. So sila mo to ginag-rally no. Ano nga klase kapag rally to nila sa mga tao? Nagagamo sila kay wala sila sing mahimo nga mga activities na kay sarado tanan. Siling sa government you can choose what you like. You like to die with the
variant or you will stay home. Mhm. If you will go out, then you will have a penalty of 1,000 euro per person. Wow. Ti pilang equivalent sina sa aton Philippine peso, 1,000 euro. Mga 58,000 pesos. Agoy no? Ba ko sakit. Amo gani nga siling ko pa imuyong kita di sa balay para problema. Yes, oo, sakto gid ano. So anyway, why man na sa may madula sa aton kung nagasunod kita sa mga health protocols, no? Kay ti para man na sa aton tanan, no? So anyway, kahapon nito nakabaton kami di kay ng kaso daw naglabot to sobra 100,000 ang kaso no dira sang Omicron variant. Ay amo gani na kay damo-damo di 69% pa gani kahapon. Oo. Pero subong nagpanaog na kay daw ang kalabanan sa tao may vaccine na sa booster. Di amo na nga di nagpanaog na ang percentage. Aha. Okay, sige. Anyway, amo na siya, no? So at mayo kay at least na pangunahan naton ini ang pinaka-latest sitwasyon ni dira, no? But anyway, ang pinaka main purpose gid naton, no? Ang celebration sa New Year. So pwede mo lang kami maistoryahan, no? Like abi last year sang daw nagturutawhay ni Ma'am Jess, no? Ay na sitwasyon. Paano mag-celebrate ang mga taga Belgium sang New Year? And normally we have how you call this no. Now it's restriction, but before we have this explosive everything. Fireworks normally and a lot of parties in the streets outside. Everyone is partying and the beaches. Also Christmas markets and all. But now everything is closed. That's why every person, especially the young ones, they are angry because they say we have no Christmas, we have no New Year. What happened to us now? We are in a jail. So it's not easy for the government. Also, it's not easy. But for us, we adults, we understand the situation, because of the effect of this COVID. But yeah, we cannot do anything about it. So we decided to stay home. But some of the young ones, or some of adults also are not listening to the government. They keep rallying so to make troubles. Okay, sa mga bata, daw ara sila presuhan gali kaysa sulod sang balay gali, no? Ay ti amo gid ang ipag-eskwela gani nila amo man ti Christmas subong classes nila sa balay. Pag Christmas sa balay mangyapon tapos wala sang friends. Tapos ang ang New Year naman wala naman sing party. So wala sang tanan sila duha na ka tuig. Okay. Amo na gid na no, kita nga mga Katoliko, andi gali Belgium gali mostly majority no sa religion madira is Catholics, no? So laing gid ya kun ara kay sagwa mo celebrate sang New Year, no? Like abi dira sa Belgium, ma'am. Oo, manamig di ako sa gwa kay siyempre exciting bisa matugnaw yate jacket lang tanan dagara sa gwa nagapalantaw sang mga explosive tawag dira. Fireworks. Oo, mga fireworks nila ti kada mo nga daan kung mag-fireworks diri subong wala gid palupok bisan gamay. Oo. Okay. No, so anyway, amo na no sa celebration, no. So lay man niya sagwa pero pag after sina pagpuli, no, siyempre may mga preparations man o medianoche sa inyo lang dira abi within the house lang ninyo dira, no, with your family, no. So mula na so naka preparar na kamuda sa inyo sa inyong mga handa sa pagsugalaw sa New Year sa balay naman. Oo, may ara man. May kami diri nga ay na balang nasiling nila nga nang ganida. Bayong o kun kararaw bala. Oo, kalalaw. Mga prutas at mga pagkaon. 12 fruits. Oo, fruits and sweets. Oo. Amo na sila diri tapos kung may mga amigo amiga basta hipos lang kamo hindi ko mo magpanugid nga may Pasko kaya hindi pwede allowed ang party mo kundi maghipos-hipos lang kamo sa sunod sang balay. Oo.
Okay. Oo. So Ay, speaking sa gina-check Belgium, up no, ko mo ano sa ang favorite nga sorry. food no sang Belgium sa mga Belgians, no? Nga ginubutang sa babaw sang lamisa, Ma'am Jess, every time nga magsugata sa nga bag-ong tuig. Ang ilang ginahimo lang diri mga prutas so wala sila sing ano specialist nga ginakaon diri nga sa para sa New Year Mm. Ay ano lang spaghetti. Ang spaghetti do normality lang na siya diri. Oo. Pasta. Pasta, no? Mga pasta kag basta hindi lang madula sa ilang ano ang three cheese. Mm. Ang fries. Mm. So, hindi man nagit sa aton do natural man lang na siguro kay kung magkantok pa sa jadi di bala kundi may price ka pa kag mga ano parang natural lang sa ila mo na de pero damo lang galing sila mga usually wines mga alcohol bala different kinds of alcohol mga amo na tapos mga aperitif cheese mga ano mga magagmay ba lang ang mga pagkakalakan unha amo na. Oo. Okay, no? So, kwan bread, fruits, and kwan, no? Pastas, no? Cookies, Do mo na amo siya. na. Tapos prutas. Prutas. Oo. So, oo, na-try mo na abida himuan sila da sang fruit salad. Kaganong reaction abi nila kung nakahimo kasi mo nang ginakaon nila? Oo, fruit salad, mga pansit. Oo. Ano nga ni sa atin na ang pansit gisado, mga adobo na. Oo, amo na ginapangluto na kon diri para matilawan Manila. Tapos kung kaysa gani ka maligya. Maligya. Wow. Ang lumpia. Pero anong reaksyon nila, ma'am? Nanamitan sila? Oo, di namitan gid ang mga taga Belgian kay iba kuno ang ano tapos syempre kung magluto ka ang magluto ka dira sa Pilipinas mga nami ang aton nga mga panglasa bala. Panakot o Diba? pagtimpla. Oo, ang panakot naton iba. Amo na nga nasiling nila nga manamit gid. Bisan magluto ka lang isang fried rice, bitan fried rice ano lang man na sinigang man lang na kagalastan mo sang itlog kag mga green peas tapos mga amo na kag onion kag garlic tapos sus na Carrots? sila magka oo Wow. carrots. So, mo ni siya, no? That's why nga mas abilidara kita yung mga Pilipino mag-umusina, no? So, meaning sang nagdugay ka na din sa Belgium, so mix na. May pagkaon nga pagkaon sa mga Belgian, pagkaon sa mga Pilipino, no? So, kibot ka magani guro ko isa basi mas pilion pa sa mga Belgian national ang pagkaon sa mga Pilipino kumpara sa Belgian foods. Ay, usually Philippine food paghapon ginakaon ko. Pero nagkakaon man ako sa mga provincials, hibrad nila, mga kung ano nga dinaluto. Okay. Amo ni siya, no? So, dapat, kung tani, nag-expectar man ang tanan ngo, ang New Year, tani, sagwa naman, no? But, unfortunately, amo ni ang Omicron, so ba, ko salot, gigaling Omicron ni? Oo. Oo. Just ka maan pa good lang pero lain hindi dia kay ang Omicron iya kadali magang tino wala ano magsaylo bala sa mga tao amo na nga delikado. Yes, of course, no. So pilion ta na lang nga mangin safe ano. So sang una sang sagwa ka mo naga New Year mga ano way man abi limit, ma'am, no? Let's say abiti ano kalawig ng mga fireworks nga ginalantaw niya dira. With matching music pa na iguro, no? Samtang nga nagasugalaw sa bagong tuig sa gwa. Oo, may music kag may fireworks tapos nagasinaot pa ng mga tao ano kanina trumpet damo-damo o trumpet kagahod-gahod tapos ang mga salakyan gay ginahod gid katamaan. Grabe, no? So duway gid gali man kinalain sa ato. Anyway, ti amo ng mga customary yan naton, ano? So naka-quarantine ka mo, so umuning ginasiling tagoro ti New Year nga naka-quarantine mode. Oo. Pero siyempre ano lang nang
quarantine matuod, pero pwede mo ma-invite sa mga amigo kag amiga mo nga close mo. Tapos basta hindi lang kamo mag-party. Oo. O, limited lang, no? Pila to gani? Tatlo? Apat kag anom. Ang mula Apat, nga anom tugtog lang nga ano. pinakadamo. Mo lang gid ina. Anyway, malaan taman ano. Sang una dira sa Europe, grabe man no, ang surge ang kaso ng COVID-19 gito ang coronavirus. Damo-damo man to man nagkalamatay dira man gani no sa part sa sang Europe. Pertigid kay nakaano sa 16 nakaabot sa 7 million kami diri. Kakaso? Oo, napatay Patay. gid Muslim kuan pa no, mga old age pa no. Oo, ang pinaka mga tigulang iya ang nauna gid nga nagkalapatay kay gid pabayaan sang sang hospital mo, sang government gid pabayaan nila tiya mo na nga damo gid cases. Oho. Okay, sige. Anyway, Ma'am Jess, thank you gid sa sinay pag-share sa mga information but tagaan taga tiyempo. Although subong bago lang kami ding laslasan ni Bagyo Odette sa aton didto, medyo daw okay to sa aton sa uma no, sa tula-tulaan dingli. So tigalan ka internet daw hindi pa estable, kita mo dito sa amo kuan pa tiyog-tiyog pa ko isa no. So sige lang importante para buot ta mensahe nito dito sa ilatro sa radio man sa 630 kHz. Go ahead sa pag-greet sa imong nga pamilya dito sa aton ng Jess. Okay. Mayong gabi lang kay Nanay. Nanay Violeta Arabejo. Bago na nag-birthday, no? Milagros kag si Inday Milagin. Halong lang kamuda kag sila ni Juliet sa tanan nga mga pamilya sa tula-tulaan. Kamusta lang kamo diyan? Si Manang Lily gali, kamusta man? Okay lang kuno. Sa bago lang nag-birthday to si Nini Bulit ano? Oo, sang December 2. Wow. Oo. Sige. Kasi pwede maka-greet ang imong husband dira sa tupad mo. Paambita man kami sang iya nga tingog abe. Yeah, I want to greet the family in the Philippines and I hope we can come very soon to the Philippines. Once everything is past, then I can see my mother-in-law and I. Once I like to see her before something's happened, but then once she is very fragile and I don't want to lose her before I see her, and I hope she can live many years to come. Sige, Alphonse, amo Sige. lang na. Kag salamat gid. Mayong gabi sa imo kag sa tanan nga tagpalamati isang Bombo Radio Bacolod. Nalipat ko sa ngalan ni mi husband mo, sino gani na siya nang? Gino Stevens. Gino Stevens. Sir, see you soon after this pandemic and advance Happy New Year to all. Advance Happy New Year to all and enjoy. Okay. Safely. Enjoy safely. Sige. Thank you so much and Happy New Year in advance. Ato sa ring correspondent, Bombo International Correspondent, direktamente sa Belgium, Europe. Watch out for the next edition of New Year Around the World. How the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another new year amidst the pandemic. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Oy, sige. Si nang Jessica Arabejo. Arabejo family no dira sa Barangay Tula-Tulaan Dingli. Proud kita sa kasi Mario naton hindi ko ma-post ang aton live Bombo araw sa akon og gulingon account kag page kay sus no tindihan tala niya ang internet na nagatiyog-tiyog Japon kalimutaw niya. Alauna 47 to subong sila diri sa aton alas 8:47 bansi kita 7 ka oras diri sa Pilipinas. Kundi may bisita pa sa pakita nga husband niya ara man naga-upod sa live naton nga interview. Hindi mayo nga New Year to sa ila subong sa Belgium kay ang kaso ga tinaas sa Omicron variant. Dito subong naka-quarantine sila man New Year sila in quarantine mode dito sa Belgium, Europe. 48 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi may mga nabili na kita nga mga pahanumdom. Balikay kita pagkatapos ginamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod.
Number 1! Basta Radio Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kunang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagad. 56 minutos na nakaligad sa taknang alas 8. No, sa gabi rin man sa aton sa ring palatuntunan. Karon, no, patenta na karon sa Bombohanay sa gabi ang report ni Bombo Carla Medefensor. Kaya dito sa evacuation center, sa babay sa Surad sa Sipalay, naka-record dito sila sang 5 no, kaso sang diarrhea, no? May diarrhea na itong kaso yung makabanan sa evacuation center sa bay Surad sang Sipalay. Pero ti kuan man no? Ang under observation na kag layo man sa katalagman naagapan man ni dayon, no? Sang aton sila nga mga kuan dira katapo sang kuan no? Katapo sang City Health, no? Sang Surad sang Sipalay ang ilang mga pumuluyo, no? Do hindi man mabalaan iya makabanan, no? Ang kuan, no? Hindi man balaan, no? Nga ti may nagakakuan gid, no? Nagakaluntad gid ang ini nga mga hitabo. No? Sa diri sa aton man sa nga mga kautoran, no? So ti hindi lang sa Sipalay but ti amo pa ning pang-check naton, no? Sa diri makabanan sa aton sa nga mga kautoran at the same time, no, sa ato sa nga mga kabombo ang ining sitwasyon nila ti ang kabakalan isa man sa mga gina-target naton, no, nga hibaloon, no, kay ti suno kuno sa kay Dr. Tumimbang sa pag-check ni Bombo Dennis, no, dito sa Provincial Health Office, ay pa kuno sang report dito, no, so probably nga na-delayed ang report pagkadto sa Provincial Health Office ta. No, sang syudad sa probinsya sa Negros Occidental, no. So muning mas kuanaton monitoron, no, kay ti balo kamo ang gawi, no, sa evacuation center kag ikumparar mo sa imong balay, lain gid ya kuara ka sa balay mo, no. Ti na iya sari-sari tawo dira, no. So ti subong COVID nga daan, no, although ti daw nalipatan ta na iyang COVID, no, after sang sining nasabit iya makabanan nga paglabay, no, diri sa ato ni Bagyo Odette.
No, pero tikwanon ta lang na, no? I-check na nato ni na kag ti ito lang nga maagapan nato ni para nga ti hindi mag-outbreak bala. Ang delikado sa na magka-outbreak. Ang sanitation isa gid na, no? Nga mangin concern naton, no? So problema pa tong daan. Actually ti maka-diarrhea ka man lang kung ang pagkaon bala nga ginakaon mo hindi bala limpyo, no? Kung ang tubig nga ginainom mo hindi limpyo. Ti mabatsag kag sinakit ng tiyan mo, nagabinutod ang tiyan mo, no? Kadinugaok ang imo sa ning tiyan kag ang resulta, no? Lain man. No, hindi ko nang pambal basta sakit ang tiyan mo, ang resulta sa natin hindi man mayo, no? Ti budlay na kung ma-diarrhea ka kay gwa ang tubig na sa lawas mo, ti delikado ma-dehydrate ka bla. O kaga mo pa ring mangin isa sa mga rason, no? Nga maglain ang pamatsyag mo. Kung hindi mayo. So isito itagid sa aton nga mga evacuation center sa mga LGUs, major concern man aton ini nga tagan ta sa matinlo ka tubig aton ni mga constituents dira kag tagan ta sa ginluto man maayo nga pagkaon kay hindi alang-alang. Sige, balawtan na ko na. Bantayan na ko na ng report sa Bombohanay sa gabi. Impoto alas 9 ng takna sa gabi. Martes ng presentasyon, petsa 27, sa bulan sa sang Disyembre tuig 2021. Tatlo na lang kadaon nga bilin sa tuig 2021. Advance Happy New Year sa inyo tanan-tanan. White at Sempo, ang inyong lagad Bombo Ponsespino. Nagapasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! To All-Star Nation and Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario.
kun aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginarangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay.
Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawan ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon,
Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw,
kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog, Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinigidyattong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Tara igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus,
bunga nga santos ang tiyan mo, o maluluyon, o mahiloklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos ang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw, nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario builog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. To all Star Nation and to Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 37 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subo nga adlaw Martes, petsa 28 sa bulan sang Disyembre sining nga tuig 2021. Kag apat na lang kaadlaw mga kabombo, magatakop na ang 2021, ato naman iga-welcome ang 2022. Sinya gabi inyong mangin kaupod, Bombo, Jireh de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sumalin sign on, tubtob sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ila mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live mayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube, hindi lang kita live sa Facebook no, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radio Bacolod, kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Karon sa nagapangunan natin nga mga balita, nagahulat na lang sang emergency use authorization nagikan sa Food and Drug Administration ang Bacolod Emergency Operation Center para sa mga vaccine brands nga pagagamiton para sa mga nagaedad 5 katuig tubtob 11 anyos. Sa karon wala pa no sang clearance nagikan sa Department of Health kag FDA tuhoy sa pagbakuna sa mga 5 to 11 years old apang nakasugod na ang syudad sa master listing. So sa karon naka-holiday break no ang vaccination team sa Bacolod City humalin sa Disyembre 24
kag natalana nga magbalik sa Enero 3 tuig 2022. So sa January 3 pa no magabukas liwat ang tanan nga vaccination centers diri sa syudad, mga malls, mga barangay. So apisar no nga nalabuot na sa nga syudad ang herd immunity ang 70% sa nga target population o kana ang ang target population nga 70% no sang kabugusan nga populasyon diri sa Bacolod nagapadayon gihapon ang vaccination drive kay may booster shots pa kag may 30% pa man no sa nga populasyon sang syudad nga posible luyag pa nga magpa-vaccine. Samtang mayara sa nga Stentay 73 ka mga gindesignar nga community firework display area diri sa syudad sang Bacolod. Sa tagsa-tagsa ka mga barangay ininogin post naman ang listahan sina sa aton nga Facebook page sa Bombo Radio Bacolod. Pwede nyo ina ma-checkyar no mayara to sang mga corresponding police stations, mga barangays kaga community firework display area. Samtang sa Pope John Paul Tower lamang no ginapahanugutan nga makabaligya sang mga fireworks kaga firecrackers diri sa Bacolod kag iniman ang ginakabig nga firecracker zone sa syudad. So kung mayara sa nga luyag magpalupok sa bagong tuig, dapat ini ang himuon sa mga designated areas sa tagsa-tagsa ka mga barangay no apang mas maayo suno sa direktor sa nga Bacolod City Police Office nga hindi na lamang magpalupok no agud nga malikawan ang mga aksidente, mga injuries kag halit nga matugas ini. Kaldero na lang giniguro ang pwede naton magamit mga kabombo no ang safest way sa paggahod sa New Year. Bangod nga ginadumilian man, gina-discourage gino sang Department of Health ang paggamit sang torotot, sang mga pito, bangod sa posible nga transmission sang COVID-19 paagi sa laway. Samtang wala na nagapatigayon sa nga ceasefire ang Philippine Army sa CPP-NPA bangod ginagamit lamang ini sang terorista nga grupo agud nga pabaskugon ang ilang nga pwersa. Pila ka tuig naman no nga wala nagadeklarar sa nga ceasefire si Presidente Rodrigo Duterte sa tion sang Paskwa o kon sang New Year kalakip na sa anibersaryo sang hublag kagapon to sang o kana sang Domingo no Disyembre 26. Madumduman nga sadto nagapatigayon gid sang ceasefire sa kaangay nga mga occasions apang talupangdan sa nga aton gobyerno nga ginagamit sa mga terorista nga grupo ang ini nga kahigayunan agud makatipon pagid sang duga nga puwersa. So do ka useless lang gihapon no do ginatagan lang sang ligwa ang mga rebelde nga makaubra sang malain bangod ang NPA ang nagabuhat gihapon sa mga terroristic actions kaangay sang pagpang-atake abe sa mga kampo sang militar, pagpatay, pagpanunog, kaga pagpangikil, no? Sa karon nagapabilin nga alerto ang mga militar kag nagapadayon sa pagpanawagan sa mga makawalang grupo nga magbalik na sa sabak sang gobyerno. Kahapon 8 ka mga anay miyembro sa New People's Army ang nagsurrender sa kampo sa 62nd Infantry Battalion dito sa may Barangay Libas sa Isabela. Nalakip no sa mga nagsurrender ang isa ka squad leader, vice team leader, financial logistics, kaga isa ka pinuno sa nga organizing group. Sila ang nagsulod sa grupo matapos nga ginpromisahan sila kuno sa nga duta kaga sweldo nga wala man natuman kag ginahadlok man sila sa mga NPA nga sila ang patsyon sa mga militar kung sila ang mag-surrender. Abang nakitaan man sa mga ini no nangin kahimtangan bala sang una na nga mga nagbalik sa sabak sang gobyerno nga wala man ginsakit, in fact no ginbuligan pagani. Amo na nga gina-encourage gid ang mga rebelde nga magbalik na no sa sabak sang gobyerno kay do ginapabudlayan lang gihapon ilang mga kagalingon. Imagine sa nga paglaslas sa nga Typhoon Odette ano to ayhan na nangin kahimtangan nila sa bukid. Walain gid akong normal ang aton nga pagpangabuhi no kaga ang gobyerno handa gid nga magbulig sa inyo agud nga makapanugod kamo liwat. Samtang kadungan sang nagahilapit no nga pagsugata sa nga bagong tuig nagadamo man ang demands sang mga nagabakal sang karne sang baboy kag manok. Sa Libertad Public Market manubo ang presyo sang karne sang baboy kung ikumparar sa presyo sang manok. Kay nano nagpadulong ang Bombo News Team dito sa Libertad ang karne sang baboy ang mahimo nga babakal sa presyo nga 180 pesos kada kilo. Bangod ini ang karne sang nayon nga baboy. So lain no ang presyo sang karne sang baboy nga nayon kung ikumparar sa karne sang baboy nga ginfattening bala
Kaya iningin fattening mabakal ini sa 280 pesos per kilo. Samtang ang manok na manong mabakal sa presyo nga 185 pesos kada kilo. Pero sang wala pa ang bagyong Odette diri sa probinsya sang Negros Occidental, 160 pesos lang ang price ini. Magluwa siguro no sa bagyo, bangod siguro holiday pagidbalan no Christmas kag New Year, do ka normal naman nga magsaka ang presyo sang karne. Sa syudad sang Sipalay, nagapadayon ang clearing operation so more than a week no after sang pagpanghalit ni Bagyong Odette. Nagapatigayon ang mga otoridad sa mga programa may kaangtanan sa mental health, psychological balang ang mga programs sa mga biktima sa bagyo. Syempre, hindi man nga daan basta-basta ang ilang naagyan ang madulaan bala sa balay, worst ang mga dulaan pagit sa mga pinalangga sa kabuhi. Siguro kung makabati sila sa madamol bala nga mga hangin, no, hindi gid malikawan nga makabatsyag sila sa kadlok. So dako gid ini nga bulig para sa mga pumuluyo didto sa Sipalay, kaya ang aton nga mental health importante man kaangay sang aton nga physical health. So aton kuhaon ang dugang nga detalye tuhoy diri sa patrol kaya Bombo May Defensor subong man ang tuhoy sa vehicular accident didto sa syudad sang Talisay, private car versus motorsiklo, isa ang patay. 44 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na check yaron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo May Defensor. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Jai. So isa patay sa nagaluntad nga vehicular accident sa may Hacienda Pait, Barangay Matabang, Talisay City, Bacolod, Talisay City, Bombo Jai, no? So ini nga area diri na sa Samaya, ini siya sa Bacolod Silay Access Road, Bombo Jai. So kaga ini sang hapon nagluntad ini nga vehicular accident kag ang biktima diri Bombo Jai among gikilala kay Mark Joshua Mendez, 24 anyos, kag taga Sitio Tamao, Barangay Langog, Escalante City, Bombo Jai, kag ang iya sini nga ginadala amo ang Yamaha Sniper Bombo Jai nga color blue nga may aras ang plate number nga 06601 077 8069 kag nga kadala diri sa Nissan Almira, Bombo Jai amo ang gikilala kay Michael Guarino, kag 38 anyos, kag residente ini siya sa San Dionisio Subdivision, Barangay Granada, Bacolod City, Bombo Jai. Kag ang plate number sang ginadala nini nga salakyan nga Nissan Almira amo ang FAL 7988 Bombo Jai. So sa pagpangusisa sa Talisay City Police Station, suno kay Police Staff Sergeant Jade De La Cruz, Traffic Investigator, Bombo Jai. So 4:20 sang hapon nakabaton ini sila sang information nga mayara sang vehicular nga accident ka nagluntad sa may Hacienda Pait, Bombo Jai. So pag-abot sang mga kapulisan yadto na dito ang CDRRMO sa area para pag nagresponde na ini sila, nauna ini sila, Bombo Jai. So sa pagpangusisa, naobserbaran sang katapos sa CDRRMO nga wala na sang sense of life ang driver sang motorsiklo, Bombo Jai. Sa investigasyon sa mga kapulisan, ang aning motorsiklo nga ni Bombo Jai nag-travel south direction. So yara ini siya sa inner lane o sa fast lane, Bombo Jai. Kag ang Almira, Nissan nga salakyan, Bombo Jai, ari naman ini siya sa fast lane pero north ini siya nga direksyon nagapadulong, Bombo Jai. So sunod sa driver sang Nissan, ginagawan ini siya sang linya sang motorsiklo kag amo ato ang inhalinan o kun amo ato ang natabo nga head-on collision gid, Bombo Jai, no? So naglabog ini ang driver sang motorsiklo kag malayo gid ang iya sini o kun ang iya sini nga naplastaran amo ang linya dana sang Nissan Almira, Bombo Jai. So nagtuyo pang maglikaw ang Nissan Almira nga salakyan, Bombo Jai, ug galing kitungod nga madasig ang natabo o kuning pagbonggo, so wala na ini siya alikaw, Bombo Jai. So may ara sang dashcam ang salakyan. So amo pa nasubong ang paggalantawon sang investigador sang Talisay City Police Station, paggalantawon gid, Bombo Jai, kung ano gid ang matuod nga nagluntad nga aksidente bangon nga wala sang makuha nga witness o kung nakikita gid sang nagluntad nga
vehicular accident, Bombo Jai. Grabe Kag Bombo Carla, nagapanawa- ang ang tubangan bala sa salakyan gupi gid gali no? Yes, Bombo Jai, gupi gid no ang atubangan sa salakyan kay bangod nga nag head-on collision gid ini ang salakyan kag ang single nga motor, Bombo Jai. So nagapanawagan man ini si Police Staff Sergeant Jade de la Cruz sa pamilya no sang biktima nga kung pwede tagpuan ini nila dira sa may police station kag ang biktima ari na ini subong sa Manapla Funeral sa Silay City, Bombo Jai no. So mayara naman nga nag-contact sa kapulisan no ang kilala man sang biktima galing kiti wala pa sang pamilya nga nagapalapit. So amo man na ang ginapanawagan sa Talisay City Police Station kung sino ni ang pamilya sang biktima, pwede ini sila makapalapit sa Talisay Police Station kag makapalapit man sa Manapla Funeral, Bombo Jai. Sa subong ang salakyan ni nga Nissan ato dito sa area kung saan nagluntad ang aksidente ang motorsiklo ara sa Talisay City Police Station kag ang driver sang Nissan Almira, Bombo Jai ara sa kustudiya subong sa Talisay City Police Station, Bombo Jai. So dira ini siya na detain temporarily, Bombo Jai. So Bombo Jai, pamatian nato na payag gikan kay Police Staff Sergeant Jade de la Cruz. Mayong gabi gali ako sa mga tagpalamati sa Bombo Radio. Bali ang natabo dire ni siya sa area na sakpan sang Hacienda Pait. Barangay Matabang. Okay. Talisay City. Bali Bacolod sila access road ni. Ang biktima ta na nakilalaan siya nga si Mark Joshua Mendez, Ibangay, 24 edad, single residente sa sitio Tamaw, Barangay Langob, Escalante City, Negros Occidental. Okay. Ang ginadrive niya sini, Yamaha Sniper motorcycle, blue ang color, may plate number 0601-077 at 069. Ang sakwan naman niya, ang sa Nissan Almira, may plate number Foxtrot Alpha 5 7988. Ginapanag-iyahan ini kag ginadrive ni Michael Guarino. Ipia Sidad, 38 ang edad, kasado, residente sang sa Dionisio Subdivision, Barangay Granada, Bacolod City. Nakamaton tatawag mga alas 4:09 sang hapunanon. Pagresponde ta didto ara na ang Talisay rescuer, no? Disaster. Yes, sir. Nakita ta didto nga ang drive niya sang motor ara na sa linya sang ginadalaganan sang Nissan Almira, no? Sa pagpamangkot suno sa kay K. Aguilon, pharmacist, member sang TCRDR RMO rescuers, na-observe nila nga ang driver sang motorsiklo wala na signs of life. Tungod kay dito sa lugar na natabuan, wala kita to may nasagap nga witness. Sa aton initial nga pang-investigar, ang motor kadalagan padulong Bacolod, south direction. Okay. Sa Bacolod sila access road, ara siya sa inner lane. Kumbaga, ara siya sa fast lane. Yes, sir. Ang Nissan Almira naman, ara naman siya sa fast lane man, going north. Na direksyon, no? Kung paglabot sa dito sa natabuan nga lugar, suno sa driver sa Nissan Almira, nag-agaw inilinya ang motorsiklo, no? Nagtuyo pa ini ang Nissan Almira nga malikaw sa dalan pakadto sa kwan sa ang going Bacolod nga dalan. Kaso hindi yan na ma-estimate kay kadasig sa itabo ang motor na nagkuanay sila nga duwa sa motorsiklo on gid. Resulta sang kusog nga pagbungguan ay naglabog ini ang driver sang motor. Angkon sang kapilasan sa ulo kag sari-sari na lawas. Tapos din pahingagaw ta ini siya dala dito sa Talisay City Health Center. Kag sang mga oras nga mga alas 5:15 sang kapunanon gindeclare sa sang ni Dr. Joel Tan nga dead on arrival. Ongoing pa man ang aton investigation kay ang salakyan sang driver sang sang Nissan Almira na sunod sa iya naka-on to ang iya nga dashcam. Subong ang salakyan nga Nissan Almira ato pa to sa lugar sa natabuan. Pero ang motor sang biktima ari na di sa
sa aton nga kwan, sa aton nga istasyon. Ang lawas ang biktima subong ato na to sa kwan sa Manapla Funeral Home sa Silay City. Isubject na to sa postmortem o kung autopsy examination. Ina santo kung ano ang gusto sang pamilya. Ang pamilya wala pagita sang kwan sang kontak sa ila. Kay ang na-recover tadi nga bag sang biktima may cellphone kaso may kwan, may password. Okay. Nakatawag naman di ang isa sa mga kilala yang babae nga ara sa Escalante. Ginpabalo taman to nga kung mahimo makadto di sila subong sa kwan sa Talisay Police Station. Ginapanawagan tada no sa pamilya ni Mark Joshua Mendez Bangay nga taga Sitio Tamaw, Barangay Langob, Escalante, Negros Occidental. Kwan ini siya kuno supervisor sang Taala. Kung kapamati gid man subong sa Waragwagan sa Bombo Radio, kung mahimo magpalapit lang kamo diri sa Talisay Police Station kay ang pwede nyo man mahimo nga maistorya diri ang driver sa Nissan Almira para mahimos nyo man ang inyong himata nga ang lawas si subong ato sa Manapla Funeral Home sa Silay. So ara da subong sir na detain na temporarily ang driver sang Nissan. Yes ma'am, detain ta siya within 18 hours. After sina nga wala complain nga matabo sa family sang driver sang Yamaha, i-release ta siya pero depende pa ina kung may arrangement sa ilang between sa ilang parties pero kung daw wala pwede man sila ka-file kaso. Pamudjay sa mo to no ang payagikan ka Staff Sergeant De La Cruz regarding sa nagaluntad nga vehicular accident sa area sang Barangay Matabang, Bombohanay. So isa ini siya no ka supervisor sang Taala. So initala nga ni Bombohanay ang mani silang ga-deliver sa mga itlog bala Bombohanay. So amo na no panawagan sa pamilya kung pwede makagtuan nila para at least na maareglo na o kung na maistoryahan nila sang driver sang Nissan Bombohanay. So Bombohanay nakigangot kita liwat Bombohanay sa area sang Sipalay City. So Bombohanay may ari ini sila 5 ka cases sang nakaangkon ko na diarrhea Bombohanay no ibangod man ina ang diarrhea di makuha ginayan naton sa ginainom naton nga sa tubig no. So ni Bombohanay ni checker naton kung may ari ini sila cases. So may ara sang 5 ka cases ang area sang Sipalay Bombohanay. So suno kay siya la may magbanwa staff nurse ini siya sang CHO staff nurse ini sa sang CHO Bombohanay dira sa may area sang Sipalay. CHO Sipalay 24 hours observation unit ini sila Bombohanay. So kumbaga dumayari ini sila sang clinic dira kag dira ginadala ang mga ginahilanat o kung may ginadayariya Bombohanay. So for ang nadayariya mga kabataan no nag-age 13 years old. Carla, alimagid puro gid kabataan? Yes, Bombohanay puro kabataan no. Nag-age 13 years old, 2 years old Bombohanay among ini sila ang mga na-diarrhea. So far sa subong okay naman ini sila, hindi severe no nga diarrhea ang ila sini nga nabatsyagan Bombohanay kag ang ila sini nga mga evacuation center dito sa may Sipalay City mayo gid kay mayara sa mga CR Bombohanay. Importante gid no nga mayara gid sa CR para at least nga may gamiton ang mga residente sang Sipalay Bombohanay. So far Bobo Carla, ining 5 ka mga ka mga kabataan nagikan ini sila sa isa lamang ka evacuation center dira sa Sipalay? So nagkalain-lain man nga barangay sang Sipalay City Bombohanay. So subong wala pagkikita overall gid nga data. So far amo pa lang ini ang data nga nakuha naton 5 pa lang ka cases. So checkero din na nato liwat Bombohanay kung pila gid ang tanan no. So ining 5 nga ni Bombohanay taga Sipalay man ini sila no sa nagkalain-lain nga barangay sang Sipalay City. So checkero to pa na liwat Bombohanay sa bilog gid nga Sipalay kung madamo pala o kung saktuhan lang ang data ng mga na-diarrhea Bombohanay. Amo nang gina-checker naton bangod man nga nabalitaan naton no nga kung kakulang ini sila sa supply sang tubig.
So sa subong at ikiti damo man nagahatag sa nga tubig Bombo Jai. Yung iba niya galing nagakuha sa tarog. May mga tarog man ginadara Bombo Jai no sa area sang Sipalay ang mga ginaserve nila nga tubig. So panugyan na lang ini ni Mama Sheila May Magbanwa nga i-sanitize o ni sterilize no ang ginainom nga tubig para masigurado nga tinlo ang ginainom nga tubig sa mga kabataan Bombo Jai. So pamatian na lang nato no pahayag gikan kay Sheila May Magbanwa, staff nurse sang CHO 24 hours observation unit Bombo Jai. Sa diri ma'am, sa admitted kami di mamong bali observation unit kami di. Yes ma'am. Bali may mga cases kami di nga nagapanglupot pero mga bata usually. Kamusta ang station dira ma'am? Kamusta kung din sila nagahigko, din sila nagakuha sa ila sini nga mga ilimnon? Ang sa iban siguro ma'am, usually do kami tibi sa tubig do kulang gid ng iban sa mga donations ang iban siguro sa mga sa mga tuburan lang di tapos ila lang gina purify usually di ang iban di sa amon sa mga nagka-diarrhea din namon nga mga patients yung mga tuburan nila nagkuha mo na nga do ginalupot-lupot sila o kabataan. So ma'am ang sanitation ma'am sa mga evacuation area kamusta ma'am? May miyara gina na yung ma'am na CR ma'am no? Oo, miyara ma'am dito sa gym dito lang namon nga evacuation center. Kali dito lang ko dito sa infirmary hindi ko makaano gisa iban pag namon nga facility. Pero yung mga CR git man mama. Okay, so halos tanan nga mga evacuation centers ay nabaluan mo ma'am, may aragid sa mga CR ma'am. Yes ma'am, aragid ma'am. Kaysa amon gid nga city gymnasium, ito ang evacuation center. So asa subong ma'am may mga pumuluyo pangayad to didto. Siguro may iban pag siguro ma'am kaya ang iban di fully damage kinang ilang mga balay doing di sila kabalik pag didto dayon. Pati sa gilayon ginaobra pa o ma'am. Sa imo paglantaw ma'am pila ka porsyento sa mga kabataan ang nadayariya ma'am? Kaysa amon di ang admitted namon lima ma'am. Kaya ang nag-typhoid ang mga bata nga iba nagkalalupot. So mga pila na katuig ma'am? May-ari kami di ang 13 years old. May-ari kami di 2 years old. May mga admission kami di iban. Ang sa diri subong ma'am, ni ma'am ng CHO observation unit 24 hours hindi kami ga-cater pang pasyente. Di nagkalinlain nga lugar sila naghalin sa barangay sang city. Pero sa subong ma'am kamusta ang status ma'am? Somehow ma'am na gid man na ulo alibihan gid man kay na dextro sila namon ang nagaan man bulong. Okay, so okay naka-recover naman gid ma'am, hindi naman gid masyado luya. Nilagay din sila lately na nag-admit. So kalupot ma'am. Yes ma'am, so kalupot, may hilanat man. Siguro ma'am ang mambal ko lang sa mga ginikanan. Kung gid man sila maghalong lang ang dapat safety man ila ginakaon kag ginainom kung medyo walang-alang gid ang mga tubig i-purify gid pero kung mga bata kinanglan gid mga distilled gid guro nga tubig di doble halong gid kay hindi safety ang mga katubigan nga pwede makuhaan nila sa tubig as isa sa pumuluyo man sa Sipalaynon as a medical healthcare provider. Siguro nagapangayo ang kabilugan, ang taga Sipalaynon, sang inyo bulig. Labi na gid sa tubig, pagkaon, hatag na assistance, labi na gid sa mga area gid nga natamaan gid sang bagyo nga order. Bombo Jai, so mo to na payagikan kay Ma'am Sheila May Magbanwa regarding sa cases nila sa diarrhea Bombo Jai. Take nakigangot man kita no sa CDRRMO sa Sipalay City Bombo Jai. Sa subong nagapadayon ng ila sining clearing operation. So nag-stop na ini sila sa pag-search and retrieval Bombo Jai sa mga namising bangod man nga sa pila man nila kaadlaw kung sinimana na gani Bombo Jai sa pag check no sa mga areas kung sa di imposible nga yadto dito ang mga namising pero wala ini sila gid may nakita Bombo Jai. Still nga 17 kabilog ang na-retrieve nga mga ka-defer Bombo Jai. Kag 6 sa gyapon ang missing no. So Bombo Jai ang ila ini subong nga patigayon suno kay Sir Salvador Mesa III no, assistant sang CDRMO sang Sipalay
nagapatigayon ini sila sa nga clearing operation o kon rehabilitation Bombo Jai sa area sa nga Sipalay. Ang ila sini nga kuryente ti ang hambal sa nga electric provider sa ila to, electricity provider, bali 2 months pa, mga 2 months pa, no, at least makahatag na sang suga o kon electricity ang sa area sa nga Sipalay City. Si medyo madugay-dugay pa Bombo Jai, bangod nga madamo pag-iriya sang mga kahoy, mga areas na natumbahan, no, sang mga kahoy ang mga poste. So amo pa na ang ila sinisubong nga gina sinluan o kon gina-cleared Bombo Jai. Di mo sumusubo, ginagali Bombo Carla, ang ilangan New Year dito, no? Kay wala sang kuryente? Yes, Bombo Jai. So, amo na, wala gid sang kuryente. Ang iban diri wala pa gid nakapuli sa ila sini nga mga ako sa di natukod ang ila sini nga panimalay kay wala naman ini sila balikan nga mga balay Bombo Jai. So, ang iba nara pa sa area sang ila sini nga mga evacuation center Bombo Jai. So, Bombo Jai, pamatian nato ng pahayag agikan kay Salvador Mesa III. Subong ang amon operation continue gigapon no ang aton nga relief at saka ang aton pagid nga mga pag-clearing no. Ongoing gyapon ang aton nga operation kag almost 100% na siguro sa aton nga mga nagkala apektuhan sa aton bagyo ang natagaan naton sa aton nga food pack. Yes, sir. Sir, kamusta, sir? Kuryente? Miyara na, sir? Negative, ma'am. It siguro mga mutugan ang balik ng ato nga notiko. It pa siguro mga lapit mga 2 months. Siguro ma'am, makabalik sila kasi kadamo din sa ating poste nga nagkalaan. No? Natinguan nila ko, no, ma'am, nga mapadugo pag nila, no? Yes, sir. Tinguan nila nga maka-energize sila sa mga tintaan, no? Yes, sir. So, sir, kamusta, sir, ang sa mga naging pang rescue, sir? Same lang Japon, mga aton na casualty, no? Ang atong casualty, 17. Tapos ang aton nga missing team Japon, yung figures na, ma'am, 6 lang Japon, ma'am. Wala rin kami, ma'am, na muto nga ginstop na naton ang aton nga search and recovery operation kay negative kami siyang nakita na, ma'am, cadaver. Nagligad ng mga inadlaw. Ang search and recovery operation natin, ma'am, ginstop na natin, nagligad pa ng mga inadlaw, ma'am. Na kami sa may nakita nga kadaver, ma'am. Kasi ma'am, ang ayat sa stage sa ginatawag na rehabilitation, ma'am, no? Ginamatamat na sila natin makabalik na sila dali sa ilang pangabuhi. Ginamatamat na sila natin rehabilitate ang ilang mga panimalay, ang ilang mismo ang ilang emotional, psychological, no? So gamatama sa takandak sa mental health, psychosocial support sa ila. Tapos amuman ang paghatag sa ila sa mga ongoing yapon nga paghatag sa mga bagay nga makabulig sa ila. Sa ila nga panimalay nga makaiob la, nga makabalik sila. Yes, ngayon sila nga mga pangabuhi. May rehabilitate sila sa instance. Subong ma'am, ayon na sa stage yung natawag na recovery and rehabilitation sa mamaya sa rehabilitation stage. So, ang aton nga, supply naton sa tubig subong na sufficiente na gid para sa ila, no, damo nga pasalamat kami sa madamo sa aton nga mga iban nga LGUs na nagbulig sa mon, like for example sa mga Cadiz, Sagay, aton nga dahil binalbagan ang ilang kamisunoy, ang aton nga kamisunoy, no, nga sa pagbulig din nila sa amon, no, kadakogig nga butang, kagang OCD man, kagang aton mga national agencies, provincial, kadamo, gid na binuligsan. Ang especially pagigiling atong nga PNRC, no, nagbilin man sila sa ilang bladder. So, ang atong nga tubig subong sufficiente naman nga napangatag na ton sa pamuluyo sa supplyman. Bombo Jai. So, sufficiente naman ang ila sining nga mga tubig. Di amo na lang gid na Bombo Jai, no? Kung alang-alang gid sterilize ka lang gid ang mga tubig nga iga painom sa mga kabataan. Hindi lang sa mga kabataan, pati na lang sa mga tigulang Bombo Jai, kasi hindi man lang kabataan ang pwede
madapuan sang diarrhea babajay. Amo gani Bombo Carla no. Kaga nagkapadayon man gihapon Bombo Carla no sa pagbaton ang Sipalay City sang bulig nagikan sa nagkalain-lain nga mga LGUs diri sa probinsya. Yes, Bombohanay no sa nagkalain-lain yung mga LGU sa probinsya sa Negros Occidental nagatag man sang kung ano dramata nila no mga goods Bombohanay at tubig no sa residente sang south nga bahin sang Negros Occidental Bombohanay. So dapat Bombo Carla i-checkyar na kung tani bala sa mga natungdan man didto ining gintunaan bala Bombo Carla no sa diarrhea although okay na sila sa karon pero basi bala posible no nga mahimo o kung masulit sa iban bala Bombo Carla so kung tani mahibaluan kung diin ina naghalin agud nga matapna. Yes, mo gid Bombohanay no. So, malalang gid na tapnaon kita ako na kabay pagid nga matalupangdan pagid ini Bombohanay kay amo gid ni ang pinaka-delikado no. Bangod man nga naagyan ini sang bagyong Odette kaga malutak ang mga especially sa mga tarog Bombohanay, mga tuburan inaya dapat checkaron gid na kay dira man no mayo man na gani kay dira ginakuha ang tanan no. Panglaba, pangligo, at mayroon iba nga nagakuha nga pang-inom Bombohanay. So sa kamusta sa karon Bombo Carla ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod? Sa Bombohanay at subong mabisi pa no ang dalanon diri sa syudad sa Bacolod nagahingagaw pauli ang aton sige nga mga kauturan ay ti alas 11 curfew hours na Bombohanay makita naton mga salakyan diri mga buta na sang pasahero Bombohanay. Sige Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Bombohanay mo inang report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Lista the world number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla may defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. 10 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon siya gabi sa mga nagapamati no sa 6:30 kHz subong sa mga nagatutok sa aton nga Facebook Live kaya Sir Roland Canson kay Sir Ramel Harmeno maayong gabi kaga stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radio para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod Bombo Jireh de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun
for you with our great big helping hand. You are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We